na galing sa alcohol, vape at tobacco products ay makakatulong para makaiwas at makontrol ang mga lifestyle risk factors gaya yan ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Ang mga ito ang nagiging sanhi ng pagdami ng non-communicable disease na dagdag balakid sa pagunlad ng ating ekonomiya. Samantala, mayroong cabinet meeting isinasagawa ngayong araw at sumentrado ito sa takbo ng mga proyekto at priority programs sa unang 100 na araw po ng Marcos administration. At ang Pangulong Marcos daw may hamon sa mga public servants. Nasa Malacanang si Bombo Dennis Samito. Nagpapatuloy pa rin hanggang sa mga sandaling ito ang cabinet meeting ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. At dito ay pinangungunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. maliban nga doon sa nakagawian na mga proseso para sa cabinet meeting. Nakasentro naman ang kanilang atensyon doon sa performance at achievements sa unang 100 araw ng Marcos administration. May hamon kasi ang Pangulo doon sa kanyang mga miyembro ng gabinete na bilisan pa, galingan pa yung pagbibigay ng serbisyo sapagkat ito naman ang tawag ng tungkulin para sa bawat isa na bahagi ng gobyerno ay ang pagbibigay ng serbisyo. At narito pa ang ilan sa hamon ng Pangulo sa mga public servant. And you looked into the face of the challenges that were before you, and you did not allow that to stop you because clearly you have a commitment to the service that you have taken an oath to continue and to serve. Your constant resolve to fulfill and transcend your duties to the best of your ability will exemplify what it means to be true public servants. You are the living embodiment of the phrase beyond excellence. I know, as you know, that you need no award for the things you do, and it is not the reason why you do them. Not for thanks, not for praise, not for honors. You do what you do because you feel the need to continue with your service and you find fulfillment in that. Bahagi yan ng mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. kaugnay doon sa mga nasa serbisyo publiko na galingan pa ang kanilang trabaho at hindi naman ginagampanan yung tungkulin para lamang sa thank you, para sa papuri, kundi ito'y bahagi ng commitment ng bawat tao na pumapasok sa pamahalaan para magserbisyo ay dapat gampanan ng wasto yung kanilang mga trabaho. Samantala, naghahanda na rin ang Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang panibagong biyahe doon sa Estados Unidos sa UN General Assembly. Dito din ay inilatag sa cabinet meeting ang ilang importanteng nakamit ng delegasyon ng Pilipinas doon sa state visit sa Indonesia at maging sa bahagi ng Singapore na ayon sa Pangulo, naging matagumpay ang naturang mga biyahe. Yan ang balita mula dito sa Palasyo, Malacanang. Yes, Bombo Gerald. Medyo ito nga sa panunungkulan niya sa ilalim ng 100 days, ang Department of Health yata ay nagpahayag na yung vaccination, yung target nila within 100 days medyo mahina yata, Bombo Dennis. So wala pa bang reaction dito ang Malacanang kaugnay diyan sa isinasagawang cabinet meeting sa ngayon, Bombo Dennis? Sabi ng Pangulo, gawin ang lahat ng inisyatibo, effort para kahit pa paano makalapit man lang doon sa target. Sabi nga, ito'y nakadepende sa taong bayan na magpapaturok ng bakuna. Tama. Kahit anong effort naman ng Department of Health, kung available naman yung pagbabakuna, depende naman sa publiko kung nais talaga nilang magpaturok ng ganong klase ng bakuna. Ang importante ay may offer daw sa taong bayan yung pwedeng makamit o maibigay na bakuna at iba pang serbisyong pangkalusugan para sa lahat, lalo na ngayong panahon pa rin ng pandemya. Bombo Dennis, last na lang ito. Kasi naging usap-usapan, bumati na rin ang Pangulong Marcos sa pagkapanalo pa rin sa US Open. Itong si Alex Eala, may courtesy call ba dahil yung mga nagkampiyon nung mga nakaraan, yung mga nanalo sa larangan ng palakasan ay pinatawag dyan sa Malacanang itong si Alex Eala. Kaya may chance na mamit din ng Pangulo, Bombo Dennis. Yes, inaayos na yan sa ngayon na Bombo Gerald. Yun nga lang, wag lang magkakaroon ng conflict dahil ang Pangulo man ay babiyahe patungong Estados Unidos.
para sa kanyang pagdalo sa UN General Assembly. So titignan natin yung schedule, pero tuwan-tuwa ang Pangulo. Actually may pagbati na siya nitong nakalipas na araw para kay Alex Ayala at inaasahan natin, hindi naman karakaraka pero soon siguro ay magme-meet din sila dito sa Palasyo Malacanang. Kung hindi man, baka sa Estados Unidos kung magkakataon na pareho silang nandun para sa magkahiwalay na event, mas mainam sapagkat nais ng Pangulo na personal na batiin itong si Alex Ayala, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Palasyo Malacanang, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa ang balita sa oras na ito, suportado ng Commission on Elections o ni Commission on Elections Chairman George Garcia ang desisyon ng Supreme Court na hindi dapat i-disqualify ang isang kandidato bilang nuisance candidate dahil hindi lamang siya kilala. Ayon pa kay Chairman Garcia, tamang desisyon daw ito para ma-equalize ang lahat ng tumatakbo dahil hindi naman daw pagandahan at pagwapuhan ang pagsiserbisyo. Matatandaan ang desisyon ng mataas na hukuman ay nag-ugat sa petisyon na inihain ni Norman Cordero Marquez na bumabatikos sa naunang resolusyon ng COMELEC. Dagdag pa ni Garcia, totality rule ang dapat na pinagsama-sama para sa lahat ng ebidensya ng kandidato sa publiko. Sinabi pa ng ahensya o ng COMELEC chief, mas maganda daw kung genuine ang intensyon dahil hindi naman madi-disqualify ang kandidato kung hindi sikat, walang ari-arian o yaman. Mabuti rin daw na may alam o alamin kung panggugulo lang ang intensyon o para lituhin lang ang botante sa mga kandidato. Hiling naman ni Chairman Garcia sa Kongreso na sana raw ay amyendahan na ang batas at itugma sa umiiral na Korte Suprema ngayon. Panawagan pa ni Garcia na maging matured sana daw ang mga Pilipino sa pagpili ng mga kandidato dahil nakakasalalay ang kinabukasan ng bansa sa kanila pagdating ng panahon. Itong pinakabagong resulta ng Labor Force Survey, ikinagalak daw yan ng Senado at nasa linya na si mamaya balikan natin na si Bombo Raymond mamaya. Nandyan po sa Senado itong si Bombo Raymond Tirasa. Samantala, all set na itong Civil Service Commission sa pagbubukas ng online government job fair mula sa susunod na Lunes, Setyembre 19 po hanggang 23. Ito ay bahagi ng pagdiriwang ng ika-122 Philippine Service Anniversary. Ayon po sa Civil Service Commission na sa mahigit 1,800 na job vacancies itong bubuksan mula sa 133 agencies ng pamahalaan na kalahok dito sa job fair. Kabilang dito ang national government agencies, local government units, state universities and colleges, maging ng government-owned and controlled corporations. Hinihikayat ng CSC ang mga interesadong mag-apply na magparehistro sa jobstreet.com. Maaaring magtungo sa official website ng Civil Service Commission. Kabilang naman sa mga requirements ay ang fully accomplished itong personal data sheet at bukod sa week-long job fair, nakipag-partner din itong CSC sa ilang mga establishmento para sa mga diskwento at special treats naman sa mga kwalipikado ng gobyerno. Balikan na natin itong linya ni Bombo Raymond Tinasa live dyan sa Senado. Bombo Raymond. Yes, maraming salamat Bombo Gerald. Live tayo ngayon dito sa Senado kung saan ay kasalukuyang nagpapatuloy yung pagdinig ng Senate Committee on Sports. At dito nga ay nakasentro yung kanilang pagtalakay doon sa pagsuporta sa ating mga atletang Pilipino at particular yung magiging hosting ng Pilipinas sa August 2023 ng FIBA World Cup. Ito na yung pinakamalaking international basketball event kung saan ay kasama nga ang Pilipinas sa mag-host at dito rin gaganapin yung mga final games, Bombo Gerald. At kasama sa mga narito ngayon ay itong si Philippine Sports Commission Chairman Noli Ayala at ilan pang mga opisyal ng sports community. At mamaya ay ating babalikan yan yung nagpapatuloy na deliberasyon, pagtalakay, kaugnay sa kalagayang pang-sports ng ating bansa.
Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, Bombo Gerald, ito at itinuturing dito sa Senado na magandang balita ang pagbaba ng unemployment rate nitong July 2022 na bumaba sa 5.2% mula sa 6% noong Hunyo, pero nakakabahala pa rin ang aktwal na bilang ng mga Pilipinong underemployed. Sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na sang-ayon sa Philippine Statistics Authority, mayroong 6.54 milyong mga Pilipino ang underemployed noong July 2022 na mas mataas kumpara sa 5.89 milyon noong June. Kailangan daw ay agresibong interbensyon para tugunan ang sitwasyong ito. Inihayag pa ni Villanueva, kailangan ng mga trabahong sigurado at may disenteng kita sa harap ng tumataas na presyo ng bilihin mula sa pagpalo ng inflation sa 6.3% noong nakaraang Agosto. Patuloy din daw na kanilang isusulong ang Senate Bill number 129 na trabaho para sa lahat ng Pilipino Act para sa pagtalaga ng National Employment Recovery Strategy at pagpapatibay ng programang paglikha ng trabaho sa magitan ng maugnayang mula sa lokal o kaya local government units. At ito nga, yung iniulat nga ng Philippine Statistics Authority kaugnay sa employment situation ng ating bansa. Balikan natin yung naging pag-uulat ni Undersecretary Dennis Mapa, ang ating National Statistician. Kung ating susuriin naman ang mga datos simula noong Abril 2020 hanggang nitong Hulyo 2022, ang pinakamababang labor force participation rate ay naitala noong Abril 2020 na nasa 55.7%. Kasunod dito ay noong Oktubre 2020, Hulyo 2021, Enero 2021 at Enero 2022. Samantala, ang pinakamataas ay naitala noong Marso 2022. Simula noong Enero 2022, patuloy ang pagtaas nito, ngunit nagkaroon lang ng pagbaba sa buwan ng Abril 2022. Patuloy naman ang pagtaas ng employment rate mula Abril 2020 hanggang Hulyo 2022. Mula sa 82.4% noong Abril 2020, ito ay naitala sa 94.8% noong Hulyo 2022. Mapapansin na nagkaroon lang ng bahagyang pagbaba noong Enero, Abril, Agosto, Setyembre at Disyembre ng taong 2021 at Mayo 2022. Yan, Bombo Gerald, yung bahagi ng pahayag kamakailan ni Undersecretary Dennis Mapa, ang ating National Statistician. So mamaya, Bombo Gerald, exciting ito yung nagpapatuloy ngayon na pagdinig ng Senate Committee on Sports na pinangunahan ni Senator Christopher Bongo. At dito ay malalaman natin yung ibibigay na suporta ng national government, particular in funding at ilan pa na kinakailangan, lalo na yung hosting ng Pilipinas sa FIBA World Cup 2023 sa August next year. Bob Raymond. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, abangan mamaya itong Philippine National Police Chief na si General Rodolfo Azurin. Wala raw balak baguhin itong estratehiya sa pagpapatupad ng peace and order sa kabila po ng puna ni Senator Bato de la Rosa. Samantala, itong sugatan sa nangyaring pagsabog ng granada sa isang resto bar doon sa Cotabato City. Umalo na po sa 7. Habang sa ating international news, si King Charles III tutulak po patungong Scotland upang dumalos sa solemn procession ng labi po ni Queen Elizabeth II. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and bun which 140. Just dunking yan, hot or right choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The
SB Combo Razor Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. September 16 is Dunkin' Icy Choco Day. Visit your nearest Dunkin' store and get the 22-ounce Icy Choco for 49 pesos. See posters for details. Promo runs on September 16, 2022 only. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 147682 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ipinag-utos na po ni Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista itong pag-aaral sa posibleng pagsasapribado raw ng EDSA busway o itong tinatawag na EDSA carousel. Inihayag ni Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor na tutukuyin ng pag-aaral ang pakinabang sa pagbibigay ng mga operasyon ng busway system sa pribadong sektor. Dagdag pa ni Pastor na ang pagsasapribado ng EDSA busway ay nangangailangan ng pag-aaral dahil kinakasangkutan nito ang maraming bahagi tulad ng mga unit ng bus at mga infrastruktura na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng iba pang ahensya. Sa tanong tungkol sa posibilidad ng pagtaas naman ng pamasahe, inihayag naman ito na magiging highly regulated at nasa ilalim ng jurisdiksyon ito ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Dagdag pa nito na isinasaalang-alang din ang pamasahe para sa mga mga mag-aaral. Magugunitang nag-aalok ang gobyerno ng libreng sakay sa EDSA busway sa ilalim ng programang libreng sakay nito. Nakatakda po itong magtapos sa Disyembre 31 ngayong taon. Sa ilalim po ng naturang programa, kumukuha ang gobyerno ng mga bus para magbigay ng libreng sakay sa mga commuters. Samantala, ating alamin mamaya dahil ang Kamara, suportado ang Department of Health sa kanilang mga health programs. Ang Department of Health naman nangangailangan ng maraming pundo para sa pagbigay ng health and emergency benefits allowances. Atin niyang alamin ang detalye mamaya. Samantala, iniulat po ni Private Advisory Council Lead for Jobs Joey Concepcion na masasabing panalo sa mga overseas Filipino workers o OFWs na kumikita ng dolyar ang ginawang pagtataas ng Estados Unidos ng kanilang interest rates. Subalit nagdudulot ito ng pahirap sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ayon kay Concepcion, pabor sa mga OFWs kung tumaas man ang dollar rate, gayon din na mas maraming piso ang makukuha nila kapag ito'y kanilang ipinapalit. Pero sa kabilang banda ay hagip naman ng rate ng currencies at may epekto ito sa micro, small and medium enterprises. Mahihirapan anya dito ang mga maliliit na negosyo dahil tataas din ang interest na babayaran nila sa kanilang pinagkakautangan, particular sa mga microfinancing institutions. Anya ang tanging magagawa sa ngayon ay maghintay na lang na maghinay-hinay ang US sa kanilang ginagawang pagtaas ng interest rates. Ngayon pa lamang ay todo paalala ng Department of Transportation na DOTR sa magiging epekto ng pagsasara sa Meralco Avenue sa Pasig City para bigyang daan ng malaking proyekto ng pamalaan o ang subway project. Isasara kasi ito sa Oktubre 3 at posibleng magtagal hanggang sa taong 2023 para bigyang daan ang construction ng Metro Manila Subway. Ayon pa sa Department of Transportation, ang pagsasara ng naturang lansangan ay kinabibilangan ng harap na bahagi ng Capitol Commons hanggang sa corner ng Shaw Boulevard. Ang Meralco Avenue kasi ay magsisilbing access point ng naturang mga proyekto pa Shaw Boulevard Station. Dahil dito, inabisuan na mga motorista na sundin ang alternate routes na ilalabas ng Metropolitan Manila Development Authority, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at local government ng Pasig at Mandaluyong. Ang mga public utility jeepneys mula naman sa Meralco Avenue patungong Shaw Boulevard ay mailipat sa Captain Henry Javier Street patungo naman sa Danny Floro Street. Ang mga modernized jeepneys namang bumabagta sa parehong ruta ay ililipat sa Doña Julia Vargas Avenue patungo yan sa San Miguel Avenue at vice versa. Sa mga sandaling ito, balikan na po natin itong linya ni Bombo Annalise Soberani. Bombo Ann.
Yes, Bombo Gerald, nasa 76.5 billion pesos na pondo ang kailangan ng Department of Health para sa pagbibigay ng health emergency benefits at allowances ng healthcare at non-healthcare workers. Ito ang inihayag ni Health Secretary OIC Secretary Maria Rosario Vergere kasabay ng paglalahad nila ng 301 billion pesos proposed 2023 budget ng ahensya at mga attached agencies nito. Tinukoy ni Vergere na sa naaprobahang budget ng DOH sa National Expenditure Program, mayroong tig 1 billion pesos para sa compensation na nakapaloob sa unprogrammed at unprogrammed funds. Kabuuang 37 billion pesos naman ang para sa health emergency allowance kung saan 19 billion ang programmed at 18 billion naman ang nakapaloob sa unprogrammed. Ang halagang ito mababenefisyuhan ang nasa 805,863 eligible healthcare workers. Ngunit ayon kay Vergere, kulang ang pondo dahil para lamang ito sa 6 na buwan. Bukod pa niya ito sa arrears o utang ng ahensya sa HEA at kompensasyon noong 2021 hanggang 2022 na nagkakahalaga ng 64.4 billion pesos. Kaya ipinakukonsidera ng kalihim na madagdagan ang pondo ng ahensya upang maipatupad nila ito. Samantala, naniniwala naman si House Committee on Appropriation Chairman Rizal Dico na deserve ng Department of Health na bigyan ng suporta para matustusan ang kanilang mga programa dahil malaki ang kanilang role sa pagtugon sa kalusugan ng bawat Pilipino. Sinabi ni Ko, mahalaga ang magiging papel ng DOH sa pagtugon ng pandemya at iba pang problema sa kalusugan na kinakaharap ngayon ng bansa. Binigyang diin ng mambabatas na sa deliberasyon ng budget ng DOH para sa 2023, sisikapin nito na tutugunan ang mga naging leksyon ng bansa sa kinaharap na pandemya at magiging basehan ito at gagamitin para mas masilbihan pa ang ating mga kababayan. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Rizal Dico. Cooperation among others. Thus, in today's deliberation for the 2023 DOH budget, we will endeavor to learn the hard lessons the pandemic taught us. We will use those learnings to serve our countrymen better. After all, the health of our economy depends on the health of our people. Yan si Representative Rizal Dico, ang Committee Chairman ng House of Committee on Appropriation. Mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Papansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Si Philippine National Police Chief Azorin mayroong pahayag naman dito sa sinasabi ni Senator Bato de la Rosa kaugnay dito sa mga patayan dito sa bansa. At pa-report si Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, wala ngang balak ang PNP chief na iksian o baguhin yung kanilang kasalukuyang estratehiya hinggil sa pagpapatupad ng peace and order sa ating bansa. Ito nga ay sa kabila na naging pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa na kulang sa asim at kulang sa arrive ang kapulisan ngayon dahilan kung bakit patuloy ang pagsulputan ng iba't ibang krimen sa bansa. Aniya, iginagalang niya ang naging pahayag na ito ng senador at nananatiling mataas ang kanyang pagrespeto sa lahat na naging PNP chief sa Pilipinas. Ngunit naniniwala siya na hindi kinakailangan takutin ang mga kriminal para maipatupad ang peace and order sa bansa at iparamdam sa taong bayan ang kanilang kaligtasan. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. We really have high respect sa lahat po ng mga naging chief PNP po natin. They had their high days. So napakataas po ng pagtingin ko sa ating mga chief PNP natin, lalo na po kay Senator Bato. But for me kasi, the very reason that's why sinasabi natin na we value the preservation of life and that hindi po natin kailangan na pagtatakutin ang mga kriminal because very clear naman po ang guidance po ng ating mahal na presidente to make this country a safe place, whether they are inside or outside of their home. Sa akin kasi po, ang aking pananaw dyan ay, pag ang isang kriminal, pinatay mo na, we just ended yung suffering niya at that very instant.
Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azanin Jr. So nabanggit dyan, Bombo Gerald, Bombo Jane, na kapag daw kasi kinulong pa itong mga kriminal, ay magkakaroon po ito ng pagkakataon na pag-isihan yung kanilang mga naging kasalanan at pag-isipan makapagbagong buhay sakaling ito ay makalaya pa. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Bombo International News. Tutulak patungong Edinburgh si King Charles III ng Britain. Ito ay upang samahan ang kanyang mga kapatid kapag ang kabao ng kanilang ina na si Queen Elizabeth II ay isa ilalim sa solemn procession mula Scottish Palace. Patungo yan sa city's historic St. Giles Cathedral. Ang bagong monarch ay sasama rin sa senior royals para sa isang vigil sa simbahan kung saan ang kabaong ay ihiga bago ilipad o tutulak sa London sa araw ng Martes. Mula nang mamatay si Queen Elizabeth II sa edad na 96 years old, ang kanyang Scottish holiday home pinaplano ng mabuti ang pagdadalamhati sa pagkamatay ng reyna matapos ang 70 taon na paghahari nito sa United Kingdom. 10,000 mga bumati ang pumila sa mga kalsada upang magbigay galang habang ang ilan ay lumuluha at nagtipon sa nasabing lugar upang batiin ang cortege ng ibiniyahe ang bangkay ng reyna. Bombo Sports News. Yung pinakabatang nagkampiyon sa kasaysayan ng US Open Tennis na si Carlos Alcaraz ng Spain umangat agad sa ranking bilang world's number 1. At ma-report si Bombo JC Galvez. Tama ka riyan, Bombo Gerald at Bombo Jane. Matapos lampasuhin kanina ng 19 anyos na Spanish tennis sensation na si Carlos Alcaraz laban kay Norwegian player Casper Ruud sa US Open Men's Singles, pinangunahan ng Association of Tennis Professionals o ATP ang pagbati sa manlalaro. Aniya ng asosasyon kay Alcaraz ay natupad na raw ng manlalaro ang dati lamang niyang inaasam-asam. Sa press con kanina, inihayag ng player na hindi siya makapaniwala na siya ang mananalo sapagkat simula pagkabata ay dream niya lamang ito. I've never thought that I was going to achieve something like that at 19 years old. So everything came so fast. So I mean, for me it's unbelievable. This is something that I dream since I was a kid, since I started playing tennis, and of course, leave this trophy today is amazing for me. Nakatanggap rin si Alcaraz ng samot-saring pagbati mula sa mga fans matapos itong itanghal bilang kampyon. Sa ngayon, ang pinakabatang manlalaro ay kasalukuyang world number 1 single player ayon yan sa ATP. Si Alcaraz ay meron ng 6 na ATP Tour Singles title, kasama ang US Open Men's Single at ATP Masters 1000 tournaments sa kanyang nasalihang kompetisyon. Kaya naman Carlo Alcaraz, congrats sa iyong pagkapanalo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tayo mga Pilipino, karaniwan ay dumadalo ng misa tuwing bisperas ng Pasko. At pagkatapos ng misa, kainan na ng Noche Buena. Pero doon sa Italia, maliban sa pinagbabawal sa kanilang paghanda ng pagkaing may karne sa bisperas ng Pasko, alam mo ba, Bombo Gerald, naging tradisyon na rin nila na mag-skiing sa Pasko. Oo. Hindi pwede dito yan. Hindi, wala tayong snow eh. Pwede sa Dolomite Beach. Oo. Oo, tama nga, no? Sa Northern Italy, ang mga tao doon, Bombo Gerald, ay nag-ski pababa sa mga bundok. Hating gabi pa na may dalang mga torch bilang isang pagdiriwang ng kapistahan. So, Bombo Gerald, kaya mo ba yon? Pwede. Kakayanin. So mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 104 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition.
at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong markasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Nakaligad sa takna siningala sa 12. Welcome sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang flagship station sa The Undisputed #1 Radio Network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Setyembre 12 tuig 2022. Sa mga kabombo naton, 104 dias na lang kang Pasko na! Live kamalantaw Bombo Hanay sa udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo sumungban sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita sa paglag-on sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini ang imo alaga nimo ang Korban Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita tutukan ta sa pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udo. Temprano nga pamaskwa sa mga winners sa week number 6 sa Enhanced Suerte sa Palengke Promo ng Bombo Radio at Star FM Studio Draw kag online activation. Ila siniiya nga nabato na. Sa pihak kabahin pamilya sang biktima sa sunog nga nagluntad sa Banwa sang Dumangas, wala na sang plano nga ipa-autopsy ang bangkay sang mga himata. Latest investigation karon sang Estancia PNP, may kantanan sa pag-hold up kag pagpatay sa mga gwardya sa Estancia. Si istoryahan man naton diri si Mayor Jerry Treñas magabiya sa sunod siniyang simana sa pungsod na Pilipinas kag mapanulong ini sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ini kasunod man sang iya sining award. Sa aton sining mga kabomor, ginominate ini siya bilang Board of Trustees sang CityNet, an international organization sang mga syudad sa Asia. Magarepresentar dito nga aton siniyang alkalde. Lakip na diri may latest na update man kita sa kaso sa gastroenteritis or acute gastroenteritis diri sa syudad sang Iloilo. Madamo na so far ang mga naka-recover sa nasambit sining pamalatian. Sa karon santo sa record sa City Health Office, may 390 ka mga water refilling stations. Sa aton sining mga kabombo, 71 diri ang nagserado kag may mga voluntaryo iya nga nagserado. Istoryahan ta ni dugang karon sa aton sining mga kabombo, pero ang pagtumod sa mga nagpositibo sa cholera o kung nagpositibo sa E. coli kag coliform tubtob sa karon way pagidya mapagwao sa City Health Office as per instructions man nagikan sa City Legal Office. Istoryahan ta ni dugang sa aton sinipareng nga pagapangalagad sa gihapon diri lamang sa Bombo Radyo Iloilo. Standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagapangalagad sa mga kabombo naton. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries. May kantanan sa nagahilapit sining iyang 7th week or week number 7. Kag syempre, nagahilapit nga grand draw sa Enhanced Suerte sa Palengke Promo ng Bombo Radio at Star FM. By the way, istoryahan taman gali karon antes sa kumalipat la ang may kantanan sini sa optional nga paggagamit sa face mask. Ang aton sining alkalde nagasuporta sining nasambit karon iyang lihok, nagikan iya sa rekomendasyon man sa Interagency Task Force. Balik kita sa Enhanced Suerte sa Palengke Promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang aton siniyang Enhanced Suerte sa Palengke Promo ng Bombo Radio at Star FM, 6.5 million pesos ang kabugusan sining premyo nationwide.
may 3 sini ka pamagi agod nga sarang ikaw nga magdaog sang kasya sa diyahan kag balde-balding papremyo na. Una sini iya nga pamaagi sa aton iya nga mga kabombo amo ang studio draw. Sa studio draw 3 diri ang tagdaog ta. First prize, second prize kag third prize. First prize magabaton sang 5,000 ka pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Second prize 4,000 pesos plus 1,000 worth sang gift pack na sulod sa Orocan nga balde. Ang third prize na 3,000 pesos magabaton sang 3,000 pesos subong man 1,000 ka pesos kabalor sang gift pack na sulod sa Orocan sini nga balde. Ikaduha nga pamaagi agod nga makapasakop ikaw kag maggadaog. Amo ang online activation. Atensyon sa mga kabombo naton nga mayara sang sari-sari store, mini grocery store o kon tiyangge. Dekorahi, no, panamia, i-decorate ang inyo sini nga mga tiyangge, sari-sari store kag mga mini grocery store sang mga proof of purchase, no, kag ipasakop diri sa Enhanced Suwerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang may pinakadamo sang like sa react amo ang magadaog. Ano himuon mo? Ang tiyangge nimo, dekorahan nimo sang mga proof of purchase sa Enhanced Suwerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kuhaan sang larag, way butangan sang pangalan sang store, ibutang man ang pangalan sang tag-iya, subong man address, kag isend diri sa Bombo Radio Iloilo Facebook page. Pwede mo man ina mapaagi sa private message sa Bombo Radio Iloilo. Ang premyo nga nagahulat sa mga winner naton, 3,000 para sa first prize plus 1,000 pesos ka balor sang gift pack. Subong man, may 2 ka consolation prize winner nga magabaton sang 2,000 ka pesos kag 1,000 ka pesos ka balor sang gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Ikatatlo nga pamaagi sa pag-angkon sa kaygayunan nga makabaton sang kasya sa diyahan kag balde-balding papremyo na amo iya ang pagpasakop sa Palengke on Ground event. Sa Palengke on Ground event, 5 diri o kon anom mga kabombo ang magabaton sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Anong himuon mo? Maghulog lang sa mga entries dito sa aton siniya Palengke on Ground event sa Sabado, Pizza 17. Hiwaton naton ang aton siniya Palengke on Ground event dira sa may Iloilo Central Market. May mga pahampang man kita nga kung sa din cash prizes ang nagahulat sa inyo. Gani ano pang ginahulat mo? Umpisahin na dira sa paghimo sa imo siniya entry kay damo entries. Dako man ang tsansa nga magdaog. Sa mga kabombo naton nga mahilig iya mag-video okay. Praktisin ang daan ng imo siniya nga pyesa. Praktisin ang paborito mong ambahanon. Kaysa Sabado pamatian ta. Sa mga kabombo naton, damo pa nga mga sorpresa karon ang nagahulat sa inyo sa pagpatigay naton sa Palengke on Ground event. Sa aton sining mga kabombo, ang oras naton 42 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik tabla, aton sining iya nga balik-balikan ang mga winners naton sa sining week number 6. Nagbaton sa ila sinima cash prizes sa aton sinima studio draw winners kag subong man nagbaton sa cash prizes sa aton sinima online activation winners. Hindi lang kay cash prize kunti, isa ka balding Orocan nga unod or may unod nga 1,000 pesos worth sang gift pack ang dugang sininila nga nabaton nga premyo. Lakip na diri banwa istorya naton. Latest karon sa kaso sang acute gastroenteritis diri sa syudad sa Iloilo. May good news diri City Health Office kay madamo nang naka-recover. Ang Department of Health naghatag naman iya sang bulong batok iya sa kolera sa City Health Office. Lakip na diri ang pagpadulong sa aton sining alkalde dito iya sa may Kuala Lumpur. Kag manutisyara naman sumong naton sa palibot diri sa syudad sa Iloilo. Ang iban sini nga mga kabumbota way naman nagasuksok sa face mask, pero ang iban sini doon anda na nila tagsa ka magwa sa ila puloy-an nagasuksok sa gyapon sa face mask. Either way sa aton sini nga mga kabumbo, importante mapasiguro ta iya nga malayo kita sa mga sa isang pamalatian. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa.
Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Mas 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon na hamot man ako ni sa sining latest information bala. Sa aton sining mga kabombo nga may mga imported gali ding galunggong. Ano ganing sa hiligay no ng galunggong bombo Chris G. Tamod Diyos. Gin-import ni China, tama pak mahal. Mahal siya gali kay tagwa niya katuig kag mag-expire. Puwerte man nga tamod Diyos ni Sumbe. Storyahan na ni karon sa aton sinipanay nga pagpangalagad diri sa bombohanay sa udto. I-check ko na si Bombo Jomar Villa. May kantanan sa sining bago gilamang nga nagtakop no sa aton sinimang kabumbog gatagiti man niya ang init nagabubo man ang ulan pero ang temprano sining nga pamaskwa nga ginhatag sa mga winners sa week number 6 sa Enhanced Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Why giniya mapunggan sa nagligat to gani holiday panghatag man kita iya sang premyo. Amo na bla umulan bumagyo o waya sang may makapugong holiday man, waya sang may makapugong iyas pagpanagtag naton sang premyo sa aton sinima winners nga nagapasakop sa Enhanced Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Kay man, ang premyo iya nagaulat sa winner, hindi kayang winner ang nagaulat sa premyo. Subong adlaw may mga maswerte naman sini iyang kabumbo kita nga nakabato na sang ila sini nga temprano nga pamaskwa. Yari bala si Bombo Jomar Villa. Lakip na diri karon plastar man ni Bombo Jomar ang pamilya to sa nasunog bala nga magpakaisa sa Patla Dumangas. Way naman kuno sang plano pa nga ipa-autopsy ang bangkay sa ila sin mahimata. Bombo Jomar sa mga balita, please go ahead. Bombo Cham, hindi matakos ang kalipay diri sa tagsaka tag-daog naton sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sa aton sining studio draw kag sa online challenge kung sa dinti nagapa-indis-indis diri ang tagsaka mga tag-iyasang sangge sang pagdisenyo no sang ilang sining mga baligyan gamit ang ining mga sponsors ang Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ati ang pila diri ka mga tag-daog ang ginakipan diri karon sang mga ti ang iban sa pati probinsya man sang Iloilo ang iban ti taga syudad nga ti sambatkid nga subong nag-ubukas na ang klase kag ang iban ti gamiton sa pagbakal dugang
sa ila sining mga school supply. Kung balik-balikan naton sa aton sining mga sa aton sining online activation, ang action is diri na baton diri ni Eugene Mark Villanueva sa Arevalo, Iloilo City. Ang iya sining store Nene Store sa 2000 at Joms, do nag-autodotod ikaw? Ano ka, mobile? Kung mobile ka, puno anay be? Parang sigo-sigo, sunod mo di sakon? Kamusta mo, Champ? Okay lang ko? Okay naman na audio mo? At amo to si Sir Eugene Mark Villanueva, ang 2,000 pesos nga cash tinabaton niya gid Bobo Champ, kag ang gift pack no nga tinasulod diri karon sa balde sang Orocan. Ang dalaya naman po uli ang ikaduha si Amelie Bordedasas, ang barangay Pali, Mandurriao, Iloilo City. Ang yasining store Amelie Store, 2,000 pesos ang cash nga nabaton niya, kag ang ining gift pack nga tinasulod diri karon sa balde sang Orocan. Kag ang aton sa nga first prize winner amo si Nympha Piñaflor, asang barangay Makatol, Putotan, Iloilo. Ang yang store Meme Store, kag ang yasining nga cash nga nabaton amo ang 3,000 pesos, Bombo Champ, no? Kag ang ining gift pack na sulod man sa Baldea karon sang Orocan. Sa studio draw winner naton amo ni ang Sanday, ang aton sining nga third prize winner si Romela Arquillo, o Romela Arquillo, Tagalandori State, Lapos, Iloilo City. Ang yasining nga purchase San Miguel Pelsen, kag ang 3,000 pesos na cash ana bato niya man, kag ang ining gift pack natin sa Lodri karon sa may balde sang Orocan. Second prize winner si Maria Luz Montilla, no, sa San Juan Molo, Iloilo City. Ang purchase amo ang R. Loretti kupon, kag di malipayon ang gimbaton ang 4,000 pesos, kag ining gift pack na nasulod sa may balde sang Orocan. Kag ang pinakaswerte tanan, no, si Ma'am Ana Hobelag amo ni ang first prize winner, no, taga Balamago, Haro, Iloilo City. Ti ang yes nga purchase, no, ginagamit niya ni Kuno Lifebuoy Bombo Champ, Lifebuoy soap. So gaya ni kuno na gamit kay do kanami kuno ang epekto ya sini sa supat mo kag sa panit mo kun imo ang gamiton ining Lifebuoy nga soap. Ang 5,000 pesos na bato niya gilayon, kag ining gift pack na tinasulod sa Baybalde sang Orocan. Ang plano yan ay gamiton sulod balay, kag bakal dugang mga interest diri karon ng mga purchase agod nga ti makapasakop aliwat, kag may chance man sa posible nga magdaog sa masunod pagid naton karon nya nga draw, Bombo Champ. So muna mga nagdalaog sa aton sining enhance swerte sa palengke 2022, Bombo Champ. Ti ikaw nagapanghabon ka man Lifebuoy Bombo Jomar? Panghabon kuya Lifebuoy Bombo Champ. Kita mo ang panit kuya do hindi man maito, hindi man maputi, do sakto lang gid. Porte. Amo na yung tirada. Kung nang kilala ko pa, amo na yung tirada da. Kagamo ning habon ni ni Catherine Bernardo. Ate angay kami kalihapon? Oo. Pero una ko gulo kay Catherine, nandun si Catherine, tuloy-ulihin lang kagamit Lifebuoy mo. Sa mga kabumbota na, gapamangkot pagin sila Joms niya ti magluwa sa Lifebuoy Bombo Champ. Ano pagin ang mga purchase nga amon sini nga gamiton para nga makapasakop kami dira. Mahilig ka man Joms ka magluto? Ang pagluto permigid adlaw. Pero inamin ko ikaw balaga luto ka man? Yes. Anong imong specialty? Siyempre ang pinamalhan nga gurayan. Sus Maria kagusip do golpiada la naghiram sulok-sulok. Kuti ano ginagamit mo nga pampaslom? Siyempre ang Silver Swan Bombo Champ. Tingala kung ang pinamalhan mo nga gurayan do kinuyaban lang to pagbukas mo di sang nagligad kay Silver Swan gali itong gamit mo.
Oo, bisan hindi mo pagsunod sa rep kay kung may langgaw, hindi na siya dali-dali makanos. Kapintang langga mo kung ang aslom niya sa bumbutsam, kay may iba niya nga ginagamit nga langga do. Ang aslom niya do may sabong nga kalamay, do hindi man maslom. Kaya ang silver swan niya, mo nang kung ibutang mo na sa mga pinamalhan, mga mga Adobo? ano dabi? Adobo? Adobo. Oh. Ti adobo do paborito mo ko na adobo? Paborito ko ng adobo, paksiw. Ano pa yun ang do halos tanan hinahimo ko pag ginisaw-sawan nagligad to, kaon ko talaba, tambok-tambok. Sausaw ko sa Silver Swan, Sos Maria Kagusep na namnana mo. Namin ni ka mga pinamalhan kung hanigan mo ka ka dahon ka saging. Sa mga umabla, mga una mo na gani ginahimo, ginaputos pa ni gani bobocham mo kag bisan bisan magkilawin ka, Silver Swan gamiton mo. Pwerte ka namit ya tapos ang kilawin mo, bumbukri silugo, parisan mo ka. San Miguel Pilpilsen Sus Maria Kagusip. Isa katansan sa San Miguel Pilpilsen, sarang na ina nga mangin proof of purchase ga Sulusan Miguel Pilpilsen kaman Joms. Ang kun kis ati kun lapit na lang di apo na pag julo jamming tabo mo champ. Julo jamming. Tagpila ka San Miguel Pilpilsen maubos mo? Ati tatlo okay na. Ti amo na blambal nila nga drink moderately, no? Pero ti konsupton mo ning Tanzania, damo naman makatatlo kabi kada adlaw or ang iban to hangyoon mo to sa tiyanggi nyo, pwede mangayo ko na katansan mo kung magpasakop ka ti pwede man. Pero mangayo ko na parang damo man interest ko do mo sinabla mo Jumar. Ti kun supton mo ni kun magtatlo abim pero sa mo siya kadlaw tapos times mo 30 mo champ ti sa kabulan may 90 kaw. Wow, 40 no? Pero hindi kita kalipat man na Joms nga dapat dipinsan taman naton sini ikayong lawas pabakuron taman naton immune system dapat mag-inom kita sa mga food supplement dibla katulad sang Sed Panyawan bumukris no kaya ang Sed Panyawan isa ka banig sini basta Sed Marketing magaling mo Bombo Jomar dapat proteksyonan taman lawas tagainom ka man ka Sed Panyawan. Nakainom ko na bobotsam kang ligat ang semana. Kay tao man kakilala mo. Tingala ko nga do ay kay imo yung ginakapoy kag bisan sign on imo duty do fresh kaya permi Joms nakasid pa diyawan kagali. Kay kun makakainom ka na bobotsam dog muong tulog mo. Ligat ganito nga nakainom ko na medyo gamay lang nga late. Kaya mo tulog mo. Gamay lang nga late. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, si Bumbo Jumar, ang mga gamit to sa ila sini nga balay, lunsay mabakod ni, no? Mga kabo, mga balde, mga labador. Nga gani Joms mabakod ang mga gamit to sa inyo balay kay man? Kay ti permi lang nagalupad. Human ini sa urukan. Purte. Ate kun hindi ya mapag-on ang imo nga mga gamit sa balay bobotsam tapos kun urukan da bisan haboy mo da kun hindi mabuka or madagdag manabi. Kung kaisa kundo maigo sa urugtasan ka way man na punaw ang nagahampak simo sang urukan nga baliw kung kabo man kay balanya man hindi madali-dali magbuka mo. Isa ka urukan sa urukan o sa mga sa Orocan products nato nibla may mga sticker na daw kon kupon amo na inyo sining nga interest. Kon maggrocery ka kung mabakal ka sang Orocan din ka nagapamalaklon Joms? Sa Pure Gold po mo champ. Wow, sa Pure Gold miyara sa Haro, sa Barutak Nuevo, miyara man sa Uton, no? Damo sang Pure Gold naton diri Bombo Jumar, no? Sa Pabia may Pure Gold man. Maka 300 pesos ka, isa na nga entry mo ang pwede nga mapasakop kag subong iya nga nagahilapit na lang Pasko balangkos mo Jumar nga supot-supot ani kido dumabakal ni sa kulintas mo para sa sining anak ti kung mabakal ka sa nga lahas di ka mabakal Joms.
Siyempre, hindi na ta magpalayo, Bombo Champ. Dira na lata sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa kada isa kagatos nga transaksyon nimo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house, aton sin makamo may isa na ikaw kakupon. No, kag pwede imo ni magamit bilang entry sa Enhanced Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa Sabado, dira kita sa may Central Market, aton sini nga Palengke on ground event, bantayan dira. Kag sa Pizza 24 Bombo Jomar, ato na sini iya nga grand draw sa Enhanced Swerte sa Palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sabado man ina ang adlaw, Jones. Yes, ti timing gid na, sampat gid na kay ting iban wala opisina, Bombo Champ. Kag mayo nga ti kun maka ano gid sila, no, makapasakop sa aton sining Enhanced Swerte sa Palengke 2022, no, kag tis makamumo naton na tipo nakamuda sa inyo sa mga entries kag ihulog, no, sa aton sining studio kun sa aton sining mga designated drop access diri sa may province kag syudad sang Iloilo, Bombo Champ. All right. Kumusta naman iya Jom sa bahin karon to sang Dumangas ang pamilya, may plano pa ba lang ipaidalom sa autopsy ining duha ka bangkay sang ila sini mahimata nga ti masubo man sini nga balita trahedya para sa ila na trap to sa sulod sa kwarto, wala na makagwa, Bombo Jomar? Wala na sang plano nga ipaidalom pa diri karon sa autopsy ang bangkay, no, sa sining duha diri karon ka biktima sa sining sunog nga nagluntad dira sa may barangay Sulangan, banwas ang Dumangas sa Iloilo. Kag mismo na napakignutan naton diri, Bombo Champ, ning tag-iya sa balay nga si Sir Rojo Hortinela, no? Si Sir Rojo Hortinela may 15 anyos ni nga bata nga babae nga tinadalaman sa sunog, kag ang ining 21 years old nga babae nga muni ang iya sining hinablos pero do mag-utod na ning ginakabig sa duha ni karon ka mga biktima kun sa inti naga-off the night pa ni sila tulog sa may isa ka kwarto, no. So no, kay Sir Rojo Hortinela, Bombo Champ, ang natabo kina kaagad do nakibot lang ni sa gani man nga pagbugtaw ya nga grabe naka damol ang aso nga yasini nga nakitaan kag ang kalayo nga nakita yun na dito gid sa kwarto sa sining o kun mang sining duha karon ka babayi, no, kun sila duha karon ka biktima, kay ang kwarto nila ni separate ni sa kwarto man sang ila sining Iloy kag ila sini karon yang amay, Bombo Champ, no. Bangod nga kay na nakita yang do grabe ka damol ang aso, why na siya nag-try nga mag-attempt nga magsulod to mismo sa may kwarto pagi dira karon sa may apertahan gid sang kwarto sa sining mga biktima kun sa dinti na naglibot pa ini siya, Bombo Champ, kado dito pa nag-agi sa may manhole sang kwarto sa sining mga biktima, pero bangod sa madasig nga naglapta ang klayo kay human sa light materials ang kwarto sining duha, motong why na sila nag-try gid nga mag-penetrate dito sa salod kung nag-try pa sa posible nga pati siya ang nadalahig pa mo nga lang ati nga ginasinggitan sang iya sining asawa nga magagwa na lang sa ila sining balay, Bombo Champ, kag magpangayo sang bulig kay mo to pag abot sa Bureau of Fire astang mapalong ang kalayo dito nga tinagabalandra ang bangkay sining duha, no, ka mga biktima kun sa dienti ang 21 years old sa ibabaw nagatulog double deck tinggal sing kwarto kag ang ining 15 years old sa dalom. Pero gintingala ta gina kay ang bangkay sining 21 anyos do ara na sa may higad, no, sa may dingding. Pero ang pagka-explicar diri sang amay bangod nga ti human man sa tapi ang ila sining kwarto ang ginatulugan, so pag opos to sang kalayo amo to nga doon na nagdag ang sining lawas kag nagtupa dito sa may dingding, Bombo Champ, amo na nga doon naglain ang posisyon sang sining 21 anyos, pero ang 15 years old yati why na siya kuno makahalin saya sining pwesto nga ginatulugan kun sa dente dito na lang ini siya nga agin alamon sang kalayo ti pagpati diri sang pamilya sang amay nga posible nga nasuffocate ini sila antes pa man nga
lamon sang kalayo ang ila sining lawas, no? Kay ti kun ang alang taon ta ang ila sining kwarto air condition, no? Kun may ara sang aircon, ti kun sudlon ina sang aso hindi madali-dali nga makagwa bombo champ amo na nga ti madasig man nga nahaklo sa sining duha karon niya ka mga biktima, no? So nagapati man diri ang amay nga posible sa kuryente naghalin ang sunog iti natumod naman nga sa kwarto, pero ang ginhalin na ko ng cause sini kuryente na mo nang ginalantaw sini kay ang ining duha dumahilig bala mag TikTok bombo champ kagis ati nagapulaw ni sila tagalas 12 na sila nagakatulog bangod sa subong balantaman mga pamatanon, no, mga kababainhan mahilig sa social media. So ang ginalantaw diri sa amay nga posible nga nakasaksak ning charger kag kun ano madakaron nga mga rasones nga nag-cause sang sining sunog, no, munang isa dira sa ginalantaw Manila kay kun pamanguton naton kun posible may foul play why man abi na mention na da sang amay kun balati may aragid man ibanta karon nga nag sulod abi sa kwarto kung naghimo da karon sang hindi maayo. So ang na-mention diri nga tinagapati sila nga wala iya sang foul play sa sining sunog karon nga nag luntat ti ang hambal sang amay bangot ti natabo naman ining insidente ti pato naman kuno nila nga nagtaliwan ang ila sini karon nga himata diri bombo champ. Pero antes pa man ni natabo ado kagabi do nakabulubanding pa ni sila, no, sang iya sining anak nga 15 years old kun sa diin ang ulihin nila ning of the night dugin ay panikuno sang sining 15 anyos nga dalagita ang iya sining amay kay do naka-shot kagabi, pero ay man gid sa may gin-mention abi nga do naga milin-bilin, no, ang iya sining anak amo to nga tigin kakibot ya nga dugol pihada lang gid, no, ang natabo kag do kadasig sang oras. Pabati tabalo bombo champ si Sir Rojo Ortinela amo ni siya ang amay sining 15 anyos nga dalagita nga nadala karon sa sunog. Sir, balik kamo sa pamilya nyo, desidido na kamo nga wais ang foul play, sir? Oo, desidido na. Bali ang nunugid na tabo kay na, sir, kaga, sir? Bali nakabugtaw ako mga 220 kabaho kaaso. Nagwa ko sa makuan ako masulod ako magwa ko sa sala. Pagbukas ko sang kwarta, grabe na nga so nagsulod na sa kwarto namon. Ang kalayo nakita ko dito gasiga sa ilang kwarto, bahin sa kilid. Kaya mo to dumasupukit na ako naggrabe na so mo sinarado ko ang kwartahan naman sa kwarto namon. Kagang asawa ko ginwasak kaya ang jealousy sa likod namon kay may bintana jealousy binasak kaya una siya gwa kagin singitan niya ko pa gwa dada kay makuan kada okay nagwa ko ang akon kuan way kami nagakuan sang mga material ya way ko natugin kuan ang ginauna-una ko ang duha ko ka bata ko. Nagkuha ko di sa fire distinguisher, 3 bilog. Nga tuyo ko sudlon to sa salas, diri sa main maagi. Pag bukas ko, grabe na ang kalayo. Hindi na magwantan, hindi ko to kakuan. May nag-attempt pa rin ako diri sa kilid sa may batsuyan namon. Arad ang ila kwarto mo, ingad sang batsuyan. Kay may manhole to sa babaw, sang ila kisame, kay nubo na dang ila. Mataas na dang sa batsuyan ko. Ginbuksan ko ang manhole. Grabe ng kalayo. Pag ang kilid sa ilag kwarto. Grabe nagalin ang kalayo kwarto nila mo. Ti ginapulpog ko sila. Ning may sunog ning bangon kamo bangon. Why gid respond ginapulpog ko. Ti waskon ko tani ti ano mo kay kalayo ara na. Dasig na. Moto, ay nakumay mo. Nagwa na lang kamo? Nagwa na lang kami di. Oo. Bali ang kwarto, palaba ni Sir Hao, pagbukas mo, hindi mo makita sila? Oo, sa piyak sila nga side, dari kami nga side, sa punta. Mga 5 meter siguro. Pagbukas mo, nakalak ang kwarto or open?
Hindi ko way ko kasulod sa ila to. Way ka sa Way sa salas way ko kasulod grabe na kay to, grabe aso. ng aso. So mo to nag-aagi ka sa manhole. Sa kwan, dire ko nag-agi sa kwan sa amon yung kwarto, nag-exit ako sa kwarto namon sa likod. Muto dayon na muto nga gusto ko sudlon ko ang salas kaysa minday nga pertahan sa salas. Ito ba nga ila kwarto mo? Hindi naman ako masama. Ano pasla nakalakat pa no naghalin pa sang pwesto or Amo lang gid na nakagatulog lang sila wa nasuffocate ko ro sila kay tiway gid sila struggle nga kwan kay kun una guro ang aso kay may aircon nagtiyo guro sa ila kwan mo to guro na suffocate sila nalipong sila kay ginapulpog ko sila way gid response bisan ano nga kwan nga ginasinggit ko sa ila way gid. Okay, anong tupaday sila or babaw isa sa dalom isa? Bali ko na siya sa babaw ang magulang. Okay. Ang sa dalom ang manghod. Bali adopted child ko na ang si Renale. Ang isa ko no do sa kilid kadingding to sir nakita. Siya kay halin na siya sa babaw guro na dagdag. Oo. Kay kuan mala mo kahoy ang double deck nila. Oo. So ano desidido kamo nga ipa-autopsy ni or wala na kay nakita ko nga ako mismo ang nagkuan attempt nga i-survive ko sila tiway na ako mahimo. Si mo way man foul play. Waay. Anong ginalinan sunog sir simula? Ang sa akon lang basi charger nila kay ga TikTok na sila nga duwa. Kay alas 12 na sila kay saga natulog. Kay muna ang kwan sa mga teenager subong mo. Oo, inunay guro nila ang charge. Lingaw sila cellphone. Lingaw. Kada gabi gina muna. Mas snack pa na ang bata ko na yan. Snack pa na akong gabi kung nagutom na siya. Ay ga-tiktok sila. Muna. Pero prior sa natabo ni sir, may patimaan nga dog pamilin-bilin sila or naka-off the night? Kahapon, birthday to isang lola na, isang nanay ko, isang ugangan ko. Dito kami. May may nagkalaon-kaon kami to nagiyaw man ako sang mga manok kag pato kay may ang utod sang asawa ko nga sa uto nagkadto de tapos may upod man siya nga doktor amo to nagkaon kami to ato man to sinining ako ginsugo ko siya kay ang doktor sin ko dok ga inom ka siya o sin ko neng nagakaon kami nga duwa nami pa ang lambing niya sa akon. 5 kwa ka daw to whiskey, bakal ka to pundador. Kwa ka to, kay mainom 5 si Dok. 2 ka pundador, dala to. Amo lang to nga kwan nga nagkwan siya sa akon. Tapos kagabi, kay nakasiyat ako, ginagubay ako nga ginadalaga sa kwan. Sino ang nagugubay si mo? Sinining. Subang? Ang 15? Hindi, ang 15. Bata mo gid? Bata ko gid. Wala may ginambal sa nga doon nga pamilin-bilin sir. Wa ay man. So, normal lang ya, mo mangyapon. Mula lasa nga daw ginagubay ka. Oo, mo lang to. Wa gid kwat. Yanong mambal mo kay na sunugan ka mo sir kag nadulaan pa sang bata ni sir. Ati ano mo na kay pagbuot na sang Ginoo, iya na iya gusto kay dra man kita makadto tanan mo. Nauna-una lang na sila. May plano guro ang Ginoo para man sa ila. Joms? Si Sir Rojo, pabubutsama mo ni siya ang amay, ang misis siya ti Araman sa ila. Kag ang utod nila tong nasunugan man, nga daw totally man to ang paglamon to sa kalayos ni sining puluyan ti Araman sa Sagwa. Kag ti amo nang dogin kakibot to sa mga pamilya nila nga ti halin pa sa ibang lugar. Nga nagpauli gid no agod nga ti malantaw dira ang sitwasyon sining aduha ka sining biktima karon sa sining sunog nga naglunta dira sa may Dumangas Bombocham. Do ka nasing magbaton sa amay sa natabo sa ilang tredya no? Ti amo nang na mention niya de Bombocham kag ti sa iya gani sulod sa iya nga duway naman sa ganito na insarto sa mga kagamitan niya kaduway sa men na salbarto ti ang iya ko no nga gintingwaan niya to nga pagwatan itong duha to ginapilit makasawa ya nga daw hindi na lang kay kun magsubol lamon ang kalayo Bombocham. All right.
Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imong sining follow-up report. Masubo man ini para iya sa pamilya pero ti ang balsang amay ila na sini iyang nabaton. Kaya ti amo kuno niyang pagbuot sang Ginoo. Sa aton sini nga mga tagpalamati kag sa pagpaydalo mabisang autopsy nagakinahanglan man sang nagakinahanglan man sang consent nagikan iya sa next of kin, no? Ang gina-consider person highest on the list, legal next kin bala sa aton sini nga mga kabombo, no? Amo ni ang nagakadamat pangayuan man sa permiso sang authority para ipatigayon ang autopsy examination, but tambal sa pamilya niya hindi na lang kay mismong amay nakapahayag or nagpatod nga way isang foul play nga natabo sa sining nagluntad nga sunog dira sa may patlad na Dumangas. Sa aton sining nga mga kabombo, posible kuno nga na suffocate. Ang gintunaan amo ang siguro na overcharge or nag short circuit or whatsoever na tabo sila dira kay sa malawig nga tion nakasaksak sa salaksakan or socket, electrical socket ang charger sang cellphone. Ti dapat palinton man sa aton sini nga mga kabombo nga kung mag-charge ikaw sa imo sini nga cellphone, nagakadapat iya nga hindi mo ni pagpabayaan, no? Kalabanan sa aton abi gusto naton pagbugtaw ta naka full charge na aton sini nga mga cellphone mo, no? So ang ginahimo sa gabi, antes magtulog, gina-charge anay para nga pagbugtaw, full charge na. Ti ang masami nga nagaklinabo sinibanwa, madasig man iya nga mag-deteriorate ang kabuhi sang imo sini iya nga battery. Nagakaguba bangod sa overcharging. Ang mas patal sinadri nga matabo, katulad sang pila ka mga nagkalinabo man before, nga nagatuga ini isang sunog. Kag possibility ikamatay isang tawo kay kung nag-charge ka na tapos nag-short circuit. Pag short circuit, nag-inaso, masuffocate ikaw, hindi ka makagwa sa imo sining hulot, ti mabudlay na para sa imo nga makasalbar pa sa sunog, magluwas lamang kung mas tulo temprano nga maano ikaw, makuha ikaw sa lugar nga kung saan nagpuog ng aso, kag matagan ikaw sa medical attention, dira posibilidad nga mabuhi pa ikaw. Pero tikon katulad sang mga balay bala nga ang iban sini saton pagplano sang ila sining mga puluyan, panigurado man sang ila sining mga investment, nagabutang sang solid bala or steel nga grills para nga kuno hindi sila mabiktima sang kawatan, hindi sila pagsakaon sang mga akyat bahay, but for safety purposes kag sandig gani iya sa amended nga mga structural codes, no? Hindi ko lang yun ma-specify, but may ara na sang pagdumili sining pagbutang sang steel nga mga grills, no? In case of emergency, kay way kagin imo iya sang gwaan, hilabi pa kon yara ikaw sa second floor or bisan sa first floor lang gani sa imo sini nga balay. May bintana ikaw kagabayara sa ngalak, bastante naman ina. No? Kung lang taon ta sa aton sini nga mga kabombo, amo ni lang hurubaton nga mas maayo na lang kuno. Mas maayo ayo na lang nga kawatan ikaw sang sa masunugan ka. Sa aton sini matag palamati. Di kabay pa makuhaan taman sang leksyon ining natabo sa may Patla Dumangas, no, nga likawan ta ang pag-charge kag pagtulog, no? I-charge mo na antes ka magtulog imo sini iyang cellphone o kung ano man iyang gadget dira. At the same time ti kun mas mayo likawan ta man ang pagbutang sa mga steel bala nga grill sa aton sini nga puluyan. Para nga ti kun may mga emerhensya, damo ikaw sang possible exit
nga sarang iya nga makasalbar sa imo kabuhi. 24 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Pagbalik ta, latest update sa acute gastroenteritis. Ang alkaldeta may trip iya sa Malaysia. Kag ining optional ang pagsuksok sa face mask. Lakip man karon manwa may latest investigation man istansya PNP sa sining pagpang-hold up kag pagpatay no sa chief security kasunod man sa pag-withdraw sa kwarta nga ipanweldo patani sa mga kopdanan niya nga mga security guard. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala?
Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional. Iloilo Philippine Standard Time, 29 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Balik sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Latest nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ang alkalde naton magapadulong sa masunod sini iyang simana sa Kuala Lumpur dito iya sa may Malaysia. Ini kasunod man sang iya sini nga nomination. No, sa aton sini iyang mga kabombo. At the same time, ang alkalde ta suportado gid ining pagpahayag sang Interagency Task Force nga optional na lang ang pagsuksok sang face mask na kon yara sa gwa sang puluyan kay ang aton sining Interagency Task Force nagpagwa na ya no sang ilaman sining pahayag may kantanan sa karon sa paghahimo nga optional or voluntary sa mga open spaces nationwide no. Ang aton Interagency Task Force nagpahayag nga ang pagsuksok sa face mask voluntary kung sa mga open spaces nationwide. Sa aton sini nga mga kabombo kag ang COVID-19 restrictions medyo gin relax na gawa sa Interagency Task Force. Sa aton sini karon nga mga kabombo pero ti isa gyapon ang panindugan sang alkalde kag sumungman sang proponents sang face mask ordinance diri sa syudad sa Iloilo. Magahulat ini sila sa nagakigo man sini nga official statement sa aton sini nga mga kabombo. Kag pila na ihan ang kaso subong sa acute gastroenteritis but may good news kay damo na kunong naka-recover. I-check na to na sa madugay ang linya ni Bombo Angel Tan direktamente karon sa Iloilo City Hall. Kasubong man ang isa man sa mga talupangdon sini nga mga balita diri karon naton na hingadlan naging man bala sang City Health Office, sang City Legal Office, nagpanugot naging man sila nga ipabalo kung ano adtong mga water refilling stations nga nagpa-positive sa E. coli kag sa coliform. Sa aton sini nga mga kabombo kay kun si Doktora Annabel Tangpa may 390 plus kita diri ka mga ano mo ka mga water refilling station sa syudad sa Iloilo. 71 na diri ang sarado. Tapos may mga voluntaryo pa nga nagsarado. Si Bombo Angel may follow-up report direktamente sa Iloilo City Hall. Bombo Angel sa report sa Please Come In. Malipayon naging pakigbahay ni Mayor Jerry Treñas ang nominasyon man Bombo Champ sang syudad nga nabaton agod mangin kabahin sang Executive Board of Trustees sang CityNet nga pagahiwaton man sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ini ang isa ka international organization sang mga syudad sa bilog nga Asia. Ang CityNet Bombo Champ ang isa ka organisasyon nga gintukod man officially sa 1987 sa bulig man sang suportar sang United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific, United Nations Development Program, kag United Nations Human Settlement Program. Ang goal man sa international organization nga ni Bombo Champ, ang CityNet, amo ang pag-maintain sa mission sini nga mag-promote sang cooperative links kag partnerships man throughout sa bilog nga Asia Pacific agud ma-improve ang sustainability sang mga nagkalain-lain nga syudad. Ang tinutuyo sang CityNet kag Bombo Champ ang pagbulig man sa mga local government units sa mga nagkalain-lain man nga area. Halimbawa, when it comes sa climate change nga naga-provide sila sa mga special programs man nga naka-focus sa disaster preparedness, response, and long-term rebuilding. At the same time, ang pagpatindog man o kung ang pag-istorya about sa infrastructures, technical assistance, study visits,
kaga city-to-city partnerships. Kag suno man kay Mayor Jerry Treñas, hindi ang isa kadako man nga oportunidad agod mapakilala ang syudad sang Iloilo sa bilog nga kalibutan na tuhoy man sa nominasyon niya ni Bombo Champ. Diyaret pamatian bala ang pahayag ni Mayor Jerry Treñas. Ito ko man i-announce nga sa masunod nga semana, waay ako diri kay makadto ko sa Kuala Lumpur. Si Vice Mayor Jeffrey ang mabulos diri anay sa akon. Kay ang syudad naton nominated to be a member of the executive board of CityNet. No? It is an international association of cities in Asia. Ang iyaning headquarters atuto sa Yokohama, kag sa may araman siya sa Seoul. And I will be representing the city. Hopefully makuha naton ini. Kay ti dako naman ini nga honor kag makilala gid ang aton palangga nga syudad. Kag makita nila ang madamo-damo nga mga ginaobra naton diri sa aton syudad. Nalipay gid ako nga gin-nominate ang aton syudad kay ini makahatag sa aton sang oportunidad para mapakilala naton kung ano ang aton syudad. Nabatian ta ang nangin pahayag man ni Mayor Jerry Treñas na tuhoy sa nominasyon Bombo Champ. Kaga ging anunsar man ni Mayor Jerry Treñas nga may yara nga ordinansa ang City Council na hanungod man sa face mask nga hindi na tani pag i-require man ang pagsuksok sa nga face mask outdoors. Kag suno kay Mayor Jerry Treñas, ginatugyan man sa wisdom sa nga City Council agod i-amendar ang ordinansa kay una-una Bombo Champ may yara ordinansa diri sa syudad nga naga-require sang pagsuksok man sang face mask. Kapang nagahulat naman lang ini si Mayor Jerry Treñas sa approval man sang presidente regarding sa recommendation sang IATF para makahimo man sa lihok ang syudad ako ng City Council in line man bi sa desisyon sa mga otoridad man sa babaw Bombo Champ. So bali kung maka-decide na gid man bi in a written form si Presidente Bongbong Marcos nga mangin optional na lang ang pagsuksok sa face mask, amo man na ang tion nga i-amendar o na ang ihimuan man sa paagi sa City Council nga mangin man hindi na pag-mandatory man ang pagsuksok ng face mask ang Bombo Champ. Yaret pamatian bala ang pahayag man ni Mayor Jerry Treñas ang aton na interview. Ulat ko sang approval gid sa presidente. Wala kay ti do nag-verbally approve siya. Kay ti once there is a approval of the president nga written, then the city council will have to amend our ordinance. Kay may ordinance gid kita nga butang nga compulsory kita. If the president approves it later, I will immediately ask for the repeal or amendment of the ordinance, no? Right away. I think Wednesday pa Manila session. Ang city yan nag-approve gid kita ordinance eh. Kita gid ako kay we know that IATF already made that recommendation, so does not make sense that we will be strictly enforcing the ordinance. Nabatian ta ang nangin pahayag man ni Mayor Jerry Treñas Bombo Champ na hanungod man bi sa propose nga hindi na mangin mandatory ang pagsuksok sang face mask. As of September 11, may yara 522 ka kaso sang acute gastroenteritis diri sa syudad sang Iloilo kung sa diin Bombo Champ. Ang 456 diri ang naka-recover na, 35 ang admitted sa mga ospital, 20 ang yara sa ilaman mga panimalay, kag still pulo sa gihapon ang recorded man nga patay. At the same time, ang kaso man sa cholera Bombo Champ, pula nagstay lang ini sa 12 man kabilog. Pang nagtaas ang porsyento man sang o ng numero sang mga barangay nga apektado, bali 105 out of
181 ka mga barangay so far, Bombo Champ, ang apektado na. Kag nagapanguna sa gihapon ang distrito sang Molo sa may pinakadamo nga kaso man sang acute gastroenteritis nga may yara 123 ka kaso. Gasunod diri ang distrito sang Arevalo nga may yara 80 man. Pangatlo ang city proper sa Tanza nga may 69 ka kaso. Next diri ang Harawan nga may yara 58. City proper sa Santo Rosario nga may 56. Ang distrito sang La Paz nga may yara 46. Ang Lapus, Bombo Champ, may yara 37. Ang distrito sa Mandurriao, may yara 32. Kag ang Haro 2, may yara 18. So far, Bombo Champ. Kag as of the data man, nga out of 380 ka water refilling stations, 358 diri ang so far ang na-check naman nila. Ang 99 diri ang non-compliant. Kag sa diin, 71 ang gimpa-close. Sa 71 naging pa-close ganit, 38 ang ging sarado man sang BPLO gilayon. Kag 34 diri ang voluntarily nagsarado man sang ilaman nga business, Bombo Champ ko ng water refilling station. Kag as of the data, as of the moment man being information halin sa City Health Office, still ang ipagwa man nila nga pangangalan sa mga water refilling stations sa amoto ang mga ngalan man sang water refilling stations nga nakapasar na, Bombo Champ, sa water potability test kay hambal man kaina ni sa City Health Office nga ang ipagwa nila nga pangalan bala Bombo Champ kung ipagwa nila bisubong adlaw tapos pagka next day negative naman bi sa test na ako okay na ang water potability test. So do ano man bi ang rason tabi Bombo Champ, syempre nag-negative naman bi sila. So do okay naman bala Bombo Champ. Amo na nga sa subong ginahulat man nato nga magpagwa na sila sang listahan agud mangin aware man kita kung maging inform man kita kung ano ang mga business establishments nga nakapasar na water refilling stations Bombo Champ nga nakapasar na. Ti paano man abi Bombo Angel kung ang mga lawag nila to nga mga nag-negative sa E. coli kag coliform subong adlaw pagkadasong adlaw nag-positive, ano matabo? Bali Bombo Champ ang pag-check sa tubig nga na is ang water potability nila amo na ang ginatest regularly man sa City Health Office as of this moment Bombo Champ kay ang hindi lang ni ang water refilling stations man ang gina-check nila tanan nga mga water sources diri. So ang so far ang sa water potability test nila Bombo Champ is kung ikaw bi nga consumer nagaduda kung nakapasar ini sila i-check man nimo ang papeles bala nila nga halin man bi sa kung nakapasar ini sila kay ang hambal sa City Health Office nga kung gaduda ikaw ang consumer i-check mo gid gilayon man kung ano ang papeles nila kung nakapasar gid man bala ini sila o kung wala man Bombo Champ. Inungo klase rason Hindi ba? Kung nagaduda ang consumer kung nakapasar ang isa ka water refilling station, mamangkot ka pa sang papilis nila. Itugyan taya ang isugaltang ikayong lawas sang mga konsumidor. Bombo Angel, anong kabudlay gid kung lawagon tang mga water refilling stations nga naga-positive how? Tapos hindi ta paglawagon kay basi pagkadason nga adlaw ma-negative naman sila ti. What if the other way around aming natabo? Nag-negative sila subong adlaw? Mag-positive sila sa sunod sining adlaw? Dipindi na lang yan sa konsumidor? Ti paano ko na inomi na to abi? Hindi ko mahangpan ang diskarte sang City Health Office kag City Legal Office. Now, mga professional man ini sila kag hamakon mo mga doktor, hamakon mo mga bugado, tawgo ni Bumbutsam nga ungo kag bungklok. Tito hindi man insakto, amo na nga hindi ko na lang pagyambal. Bombo Angel, nga ang rason inungo kag iya sang bungklok ka klase sang tawo. Hindi bla? Hindi ko magets. Hindi ko magets, basi kinahanglan pa sang napulo kayawa nga pulo-puluhon ang akon siniya nga nawong itsura dulunggan guripaton sikaran ko din ni Lucifer para nga mahangpan ko kung ano ang gusto
ano ang butsilingon sang City Health kag sang City Legal Office mo Angel? Nga hindi pag i-divulge ang pangalan sang mga nagpositive sa E. coli kag coliform, for what reason? Kay kuno basi pagkasunod nga adlaw mag-negative naman sila. Tapos lawagon lang niya ang nakapasar sa potability testing. What if abi gamiton ko ang argument sang taga City Health kag taga City Legal Office? What if ang nag-negative subong pagkadason nga adlaw nag-positive? Ibutang ta naman sa konsumidor nga kung nagaduwa-duwang konsumidor pangayoon ang papilis ang water refilling station. Ay, ano naman? Sila dira ang swelduhan sang gobyerno para nga trabaho na ila sining nga trabaho tapos ipasa-pasa kag do kasubong iyang daw layo sa patad, daw kasubong iyang mentalidad nila nga amo sini nga mga reasoning daw mga wala nakapasar sa drug test. Ay na man ang sistema ato ni man base paglakat ni Mayor Jerry Triñas sa masunod sini nga semana mapamalaysia ang aton sini nga alkalde base kung magsagsag paginbatasan sa mga pila ka ungo kag bungklok dira City Hall. Jel? Amo na gani Bombo Jam man ang rason is ang amo to nga ang mga names lang sa mga water refilling stations man ang ang bisa advice man sa City Legal Office kay ang pag-check yar nga ni ako na pag kay na-test ni sila Bombo Champ ang mga water refilling stations kung mag-positive ini sila sa mga atong E. coli man kag coliform di ba i-test sila sa water potability test tagaan sila anay sa kuan man nga i-correct nila ang ilaman nga tubig tapos idara man lantaw na kung ang ilang nga tubig is safe na tapos ang mutong hambal ni Dr. Roland Fortuna nga continuous ining pag-check yara man Bombo Champ kaya day by day nagalain ang kwan man mo galain ang names mo example be gapon way nakapasar tapos ginghatagan man bisang gin-check yar na kung ang ginghatagan sila sang time to process man bisang ilaman nga tubig pagka next day mag-okay na so probably maka-operate na sila Bombo Champ. Tiyan mo na ganing kaladlawan do pariyo lang na blang namangkot ang principal sa maestra. Ma'am, may 20 ka estudyante, di ba? Nagambal si ma'am. Yes, principal. Pila ka bilog ang present, ma'am? 15. Oh. Ang absent, 5. Sino ining 5 absent? Sabton mo imo ma'am ang present si Brennan, si Champ, si Angel. Pero ang 5 to yung nag-absent, hindi mo pag-i-identify. Lain ang pamangkot, lain man ang imo sabat. Amo sinabala mo Angel, hindi ko mampan kung anong plastada ni sa City Health kag City Legal Laban-laban siguro may ginadipinsahan ginadi sila nga water refilling stations mo hindi gani part owner sila sa isa ka water refilling station nga kay nagsalig kay part owner taga City Hall, part owner ang taga City Health, part owner ang or tag-iya gani ang taga City Legal Office. Ti gasalig sila nga hindi na kami mag-comply kay taga City Hall man amon boss. Hindi na kami mag-comply masigil lang kami baligya de bisan na way kasiguraduhan nga limpyo kunig ko amon tubig amon ang butsilingon. Hindi ikaw ya Jel nakigan ko Jel Oo sir do nagakuan gay ko sir do nagadoko na ko gay di subong sir kay do mansyag ko gakasakitan ko. Sos Maria kag gusip. Sukton tani sa gyapon ya City Health kag ang City Legal Office no? Kag mangkuton ta sila kung ano nga klase sang doktrina bla ini no kay di bala may mga Aguinaldo doctrine may mga nagkalay-lain lang nga mga sa isang doktrina sa layi tabla ano nga klase nga doktrina ini man no kung may ara sila i-provide mas mayo siguro para nga matun-an ta sa ulihi kag basi kung mangin isa pa ini bala sa mangin jurisprudence or balasihan tamanaw mga bagagaling jurisprudence ti na desisyon na ina sang korte no
mangin balasyan ta sa ulihi makasalapo kita sa nga ano-ano man sini nga mga isyu nga applicable ining ginagamit sa karon nga do katulad iyang tawag ta doktrina sa City Health kag City Legal Office sa Bombo Angel. So mo siyang paghuluton mo naton kung saan o sila ma-release gid man sa mga pangalan sa mga water refilling stations kaga kabay pa mo siyang kung ano ka ina kasakit ang nabatsyagan ko samtang gambal ka ang mabatsyagan Manila Bombochap agod makahatag naman sila directly man sang mga pangalan sang water refilling stations Bombochap. Kabalan na da yung mga tao sa City Hall Bombo Angel. Batsyagan tayo Bombochap pa. Ga-duty. Wise lang ga duty na bantayan nila 15 kag 30 gani kag rata. I-follow up tinguan at na Bombochap ka ma-follow up man ang mga pangalan hindi tagid na pag-buyan ng Bombochap sa kada man na Jel ang ginutik ko to si Mobla sa numero sang mga hindi lang ginutik ko lang to si mo ang numero sang mga departamento kag mga opisina sang numero sa mga nagpositibo sa drug test. Ginhutik ko na kay Mayor Bombocham kag insigida man nakasabat man si Mayor nga gihutik man sa aton pabalik ang sabat a Bombocham kag giwaragwag man naton na karon sa masunod man nga mga public affairs program sang Bombo Radio ang data o kun ang kumpila gid man kabilog ang sabat tira sa imo mayag paghutik sa akon Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pamansang Radyo na Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Sa radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan. Daga mambal na tondo makabig ta nga daga pangakig or kung ano man nga term ang pwede ta magamit abe sa sining lihok karon sa City Health kag City Legal Office kay it seems like ang ilayang proteksyon ara sa negosyo hindi kay sa pumuluyo. Tikon amo ng ila sining argumento nga ang hingadla namon ang negative na sa E. coli kag coliform kay ang ila sini iyang argumento ang mga nagpositive to hindi nila paglawagon kay base sa mga masunod sini nga inadlaw or sa masunod nga adlaw pag-check na dra nila sang ila sini nga water potability man negative naman. Paano man anong butsiringon tanong essence anong rasyonale sa amo sina iyang klase nga pag kapot sang impormasyon sa aton sini nga mga kabumbo diin ang transparency sinadira sa aton sini matag palamati. Standby kay Bombochari. Do pariyo lang na bala nga tanan sinadira gin pasuksukan nimo sang disinti sini iya nga bayo. Ginpalinya nimong napulo katawo. Ginbayuan nimo sang disinti, tanan sila nakakot and tie. Pero may tatlo dira. Nga ang isa may bitbit sini may ginasukbit sini iya nga punyong, ang isa may ginasukbit nga 45 nga pistola. Kagang isa, may gina bit-bit sini nga granada. Do kasubong iyang guessing game ang gusto nga matabo sa City Health kag City Legal Office. Nga kon dismulado ikaw iya sa water refilling station nga ginbakla nimo, ikaw iya mismo nga konsumidor, ikaw mismo ang manghusisa. Kun bala
nakapasar sa potability, water potability test ang ginabakla nimo nga water refilling station? Ha? Ti karon abi, way kaya kabalo. Dito ka nagtupad sa disinte man tuod magbayo, naka coat and tie, ti pagtupad mo to gali siya, bunoon niya ka. Ti kung tiwagay tinae mo, kay way ka kabalo nga, delikado gali adto nga tawo, kriminal gali adto nga tawo. Sa sunod mo nga pagpili, kay do maayo man, tinlo man itsura niya, puti iya sining inner shirt, ang iya sining kurbata, nagainggat, ang iya sining coat, gin pa, ano gin, plastado, bla bumbo, brinan, ano gin pa press. Kali kabalo nga, pagbalikin mo sa tuo, tiruhon niya ka sa ulo sa iya sining 45, kami ginataklo sa gali. Urang patal pagid sining istorya sa aton sining mga kabumbo, ginmayuhan tato ang isa iya katawo nga disinte ang itsura, mahumot pa, no? Ang iya sining pangitsurahon daw hindi makabuka pinggan, igo mura gali may granada to sa iya na kaptan, di binuyan niya to gulpi, kinakasi ang pin kag binuyan niya to gulpi, kunti wasaag kita tanan. Hindi kita kahangop kung ano klaseng sistema ining iya sa City Health Office kag City Legal Office. Ngati, hambalon ka lang nila yang ngati kung dismulado ka, ikaw na lang to check up Oh? Ti sino niya trabaho ang pag-check out sa mga water refilling stations? Kay sino trabaho ang regular checking sa potability sa mga water refilling stations? Responsibilidad pa bala ini isang taxpayer? Sa aton sini makabumbo? Kung may mga recoveries man, well and good, salamat gid kay naka-recover sila. Hindi na kita magdugang sa mga nagkalamatay. Pero samtang nga naga-recover, may isa, duha, nga nagatuhaw naman nga balatian, nga na-infect sang cholera, na-infect sang acute gastroenteritis. Kung may mga gimpasirado man tayo nga bubon, mas mayo siguro sa aton sino makabumbo nga hingadlan ta ining mga nag-positive sa E. coli kag subong man sa coliform. Kaya ang purpose naton, siyempre hindi kita bakal da Ti what if abi bumbutsang pagtay sila sunod gadlaw, nag-negative na sila? Let the City Health Office and the City Legal Office make the necessary information dissemination or announcement. Bukas man ang bumbu radyo diri sa pagbaton sino mga announcement inyo. Ginapahibalo gali sa tanan nga ang Champs Water Refilling Station positive ini sa E. coli kag coliform. No? Subong nagaproseso na ini sila sang mga pamaagi agud nga magbalik sila sa normal nila iyang operation. Nagpatigayon na sang water potability test and by tomorrow mabalaan ta na kung ano ang resulta. O pagka nasungad law nag-negative, ginapahibalo ang tanan nga ang Champs Water Refilling Station safe na sa karon. Amo sina kasimple nga ginapabudlayan gidya sa City Health Office kag sa City Legal Office sa aton sino makabumbo. Di ba? Ang mga tao nagahulat iya kung sanday sino ining mga nagpositive. Pero basi pabla mauna pa sila iya patay sang ugtas sang sa mga apektado sang acute gastroenteritis.
Oras 57 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. Ano ang latest investigation sa instansya PNP sa sining pag-hold up kag lutang patay sa security guard nga nagkuha sang sweldo sa iya sinimang kopdanan? Si Bombo Chari may follow-up report. Sa report na please kamin. Bombo Champ, sige sa subong ang pagbulig sang Estancia Municipal Police Station sa Carles Municipal Station para sa kasulbaran sang robbery and shooting incident nga natabo sa kadagatan sang Barangay Bituon sa Sicogon Island sa banwa sang Carles, Iloilo sang Setyembre 10 kung sa diin patay gid ang chief security guard sang isa ka agency nga kung tani makuha lang man sa nga sweldo nila nga balor 320,000 pesos sa banwa sang Estancia. Knowing Bombo Champ nga sa Estancia humalin ang mga security guards para magkuha sang ila sini nga sweldo, kag sa Estancia Fishport ini sila nagsakay sa ila nga sakayan. Kita nagkomunikar no sa Estancia Municipal Police Station kag suno sa interview sa Bombo Radio kaya Police Lieutenant Jobert S. Amado, ang acting Chief of Police sang Estancia Municipal Police Station, iyagin pahayag nga sang alas 4 o kun alas 5 natabo ang shooting and robbery incident, alas 6 na sang hapon o kun sang gabi sila nakabaton sang tawag halin sa barangay official sang Barangay Bituon nga may insidente nga amo na nga natabo kaga ginpa-deploy ini sila sa mga coastal barangays sang PNP personnel, sang police personnel para bantayan ang maaging pump boat o motor bangka nga kulay puti kag may yellow nga lining. Pero suno sa iya negative kag pati mismo sa mga island barangays sang banwa sang Estancia nagpabutang man sila sang force multipliers nila, mga tanod kag bantay dagat, pero wala ini sila may nakita nga pump boat nga color puti nga may yellow nga lining. Dugang pagidira, sige ang pagbulig nila follow up kung sa diin sige ang pag-trace nila sa nga pangalan sang suspect nga si Jerry De La Cruz kung sa diin nagpabalo ini nga taga-Balasan ini siya, pero sige pa confirm kung naga-exist gid man ang pangalan nga Jerry De La Cruz bilang isa sa mga suspect sa shooting incident nga natabo. Yari pamatian ang interview kaya Chief of Police sang Estancia Municipal Police Station, si Police Lieutenant Amado. Insigida, gin-tap nato lang aton ng mga barangays, mga barangay capitans naton, especially ang mga coastal barangays naton, to include ang aton nga 3 island barangays nga mag-alerto, kay ti ang maging tawag sa aton di ang barangay sa Bituon regarding sa piracy incident nga tabo sa ila dito. Kag ang the same time deploy naton ang aton nga operatives naton kag ang aton nga mobile nga katuan ang aton mga coastal barangays naton nga especially ang mga possible nga palagyuan o kondong kaan sang alod sa motor bangka yung sakyan sa mga suspects. So negative wala sila wala sang nakita dito nga mga bangka kay ang sabi ng incident ito mga tabo siguro ito mga between 4 to 5 sang hapon tapos nakabaton kita sang tawag galing sa kapitan ito mga lapit na ito lang 6 o'clock So bungod man siguro sa time either ang gipalagiwan sang suspects na hindi magdiretso diri sa mainland kasi kung may iban man siya nga taguan. Kasi may mga lapit man sa mga may mga island barangays man sa Carles o sa mga liboreng darano kasi dito man sila nagpalago area. Tuloy na nga kita bulig sa Port Melchior naton dere. Pero unfortunately nabulog siya aton nga ang CCTV kaya ang area is on maintenance daw. So mas probably why wala sang CCTV nga naka picture kung nakakuha sang pagsakay pagsakay sa mga biktima kaya ang alleged nga cohort sa sang suspect.
Okay, sir. Sa iban nga CCTV footages, sir, wala makita ining si certain nga Jerry de la Cruz ni bala, sir, nga siling nila isa sa mga suspect. Waay makita kung ano ning mga hulag niya, sir. So, mo pala sa mga nga na ginatutupan no kay actually ang wala kaya istorya sa sa mga security guard ng mga okulto plus sa pagkatabo. Nevertheless, din tap na natin itong aton intel, regarding kung din nga parte, is balasang diri sa airport. Sila nagdungka, kagadiin, before sila sakay dira, din halin ang siya ka suspect, ayan ka na suspect, para ma-trace up natin diri, basta kung nahagip mo sa mga CCTV diri sa sa aton nga airport. Okay, sir. Anong rason sa nga port manager, sir, nga wala gagana ang mga CCTV camera sa Fishport? So, on maintenance daw, kay do lately lang, in-request siya naman sa LGU nga for repair. So, wala pa mapakayo. Kaya may mga kamera siya na wala nagagana. Tapos, ang pag-stored na bala sang footage, malipot lang, though hindi siya ka-stored. So, ang isa sa mga problema sa CCTV diri sa aton nga airport. Okay. Dugay naman ako sir, nga naguba kaga ginareklamo. Actually, isang amungan ni ko nga binulan. So, schedule pasubong to kay ginatawagan na siguro to ang maintenance nila kasi ma-cover pa niya sang warranty sang CCTV. So, ginakuganis din ko as much as possible palasigo na kay tiwasi kung may mga incidente pada hindi natin ma-view ang CCTV recording. So, for ma'am, ang aton subong to is ang ina-trace natin to kay ang subject so nga si certain de la Cruz. So, actually hindi siya taga-istansya, sa may bilya panian. Isa malasa ng area paglapit lang sa amon bala. So isa bala ang amon ginano subong kung mga grupo ni isang subject na bala. Kung may mga grupo diri sa amon area kag sa mga neighboring nato nga municipality. Ano na siya, sir? Usual lang gid man nga katabo nga may mga hold upanay kaga robbery nga katabo da sa may kadagatan sang estansya kag Carles. So kuno taon mo kuno sang una, way back sa mga history na ako naman area, especially sa Carles, kasi ang adjacent bala malapit sa mga Masbate area. So pag nag-hold up pera sila ang area, madasig wala pa palagi either gawin sila Masbate yung mga island. So far ang ining incident is pagka is sa subong ato isa. So last year may last year ato sa nga tabo man to nga may ginload up ngin mga ahente. So sa Carles man tablang incidente. Nabatian Bombo Champ si Police Lieutenant Jobert S. Amado, ang Acting Chief of Police sa Estancia Municipal Police Station. Ang ginalawag naton nga si Jerry de la Cruz, Bombo Champ, amo ni siya ang isa sa mga suspect nga nagpakuno-kuno nga pasahero kung sa diin gin-istorya gid niya ang biktima nga Chief Security Guard nga si Wilson Gait. Ginhingyo niya ini nga naghambal ini siya nga kung pwede madungan ini siya sakay sa motorbangka nga ginasakyan sang security guards kay mapasikogon island man ini siya. Pero gali amo to siya upod siya sakay sa sakayan sa nga mga biktima pero may nagasunod na gali sa mga biktima nga isa pagit na pampot nga ginasakyan man sang tatlo ka suspect. Sa Bombo Champ amo ni siya sige ang pag-trace kung naga-exist gidman ang pangalan nga Jerry de la Cruz kay ginausoy ini siya sa may Balasan Iloilo kay ang pagpakilala niya taga Balasan Iloilo ini siya. Taga amo na sa may history na gidman gali nga daan Bombo Champ sang robbery kaga hold upanay nga katabo dito sa Banwa sang Estancia kag Carles Bombo Champ. Kag mangkuton to barangay kapitan sang sang barangay Buaya. Dimla mo tong hambalya nga makadto sa barangay Buaya sa pakaisa yang asatiyo yang kapitan.
Oh, yes, Bombo Champ, no, ang ginhambal niya, mahingyo siya sakay pakadto sa Ticogon Island, kay may paryente ini siya, may tiyo ini siya nga barangay official sa Barangay Buaya. Tiyan mo man na i-trace to sang kapulisan ni sa Barangay Buaya kung sino ning nakakilala ni sa kay, sino nga ngalan niya to? Kay Jerry de la Cruz. Jerry de la Cruz. Kaya kung namuning plastada, kag kung nang katuyuan nyo maghimo sang krimen, ako yan nagapati kung hindi gini sila magamit sang matutuod sini nila nga pangalan mo kag atensyon man sa mga kabumbo naton dira sa mga ilan barangays may makita kamo dira iyang sakayan nga puti nga may yellow lining no Bombo Cha. Yes, Bombo Champ, puti nga motor bangka nga may yellow nga lining. Hindi silver lining, kundi yellow lining. Yellow lining. Lain man na yung silver lining. Thank you, Kitsa. Yes, Bombo Champ, ini si Bombo Chari Galia tumagpaw para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent ng sa Ilocos, basta radyo. Bombo. Salamat, Gina Bombo Chari na ang silver lining, kay sino ganina yung engineer? Kay Catriona Gray na yan, no? Silver lining, no? Tita Reds, no? Tiway na labot sa nagluntad itong huldapanay. Puti nga motor bangka nga may yellow lining. Sa mga ilan barangays na gilayon ka mo nga mag-report sa kapulisan da kung mga siplatan ka mo. Antes kita magbiya, breaking news lang ang Malacanang nagapanugot sa voluntary wearing of face mask sa mga non-crowded outdoor areas. Amo ning ipayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa nalakip ini sa Executive Order number 3 nga ginpagwa sa nga Malacanang. Dugang pa ni Angeles nga mga immunocompromised nga mga senior citizen kag individual nga hindi pa iya bakunado batok sa COVID-19 ang encourage gid ginapanugyanan nga magsuksok sang ila sini nga face mask sa mga non-crowded areas or non-crowded outdoor areas. Pwede kita nga hindi na makasuksok sa nga face mask sa or amendments man ang syudad karon kay amuning nahulat-ulat nila ang official statement. Standby na sa kapon lamang program upod sa kay Tita Reginis. Mombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Sa mga kabombo naton, ang adlaw nga ginahulat-ulat naton madali na lang iya nga mag-abot kay 104 días na gid lamang kag Pasko na. Ini si Bombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig manikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini.
Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card, hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan, magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas, agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act.
Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Mayong hapon sa iyo tanan mga kabombo, ang aton nga oras 23 minutos makalipas na ang tak ng alas 2 sa hapon. Gapon ang balik kita para idulong sa inyo ang ininga palatuntunan kahapon lamang on a Monday. And I can really feel the Christmas air. Inabangod kay 104 days na lang. Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And everyone is just so excited about Christmas. 104 days to go. Ano nang inyong mga Christmas decors dira? Kompleto na. Ang Christmas trees na pagwa na. Medyo mga decors tada. Trapo-trapuhan ta na. Lululimpiyuhan ta na. Anyway, good afternoon good sa inyo mga kabombo. Kaupo din nyo si Tita Regine sa sininga hapon sang Lunes, ika-12 sa bulan sang Setyembre. Kagyari kita para idulong na naman sa inyo mga very exciting, very comforting, and very warm ng mga stories nagikan sa aton ng mga letter senders, and who knows, basi isa diri ang mga istorya ang ginpadala mo man diri sa KLP. Sa iban pa nga wala makapadala sa ilang mga istorya, lihog na lang pwede ina nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginsulat ninyo pwede ginya mapadala kay Route sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May I just remind you about the pictures? Sadya ko may mga pictures. So please send some pictures as you also send your stories. Ari na ang ating ambahanan para sa inyo sa sininga Lunes sang hapon diri sa KLP from the Bombo Music Festival. Here's J.R. Claret. Ngano, mayong hapon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Sa bula ang tanan, unsa bagyod
ang hinundan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan lumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang o wa nailain. Apanwa mo kini ibalong ka, tulo na lang. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Bato na lang sakitan lang ko. Bato na lang maski sakitan lang ko. Beautiful song on a beautiful afternoon. JR Oclaret para sa inyo tanan. Ngano, nagikan sa Bombo Music Festival. Mga kabombo, ang atong nga oras 29 minutos. Makaligad ang alas 2 sa hapon. Kaupo ninyo si Tita Regine. And just a while ago, before nga nag-exit si Bombo Cham, may ginbuyan siyang isa ka breaking news nga ang Malacanang nagapahanugot na nga pwede na ang voluntary wearing of masks sa mga non-crowded areas. So hindi na gid no nga siling required, so ginhalog-halugan. Kag sa aton subong nga linya from the Bombo the news center sa Bombo Radio Philippines, ari ang aton nga kaupod si Bombo Dennis Hamito to give us details about that breaking news. Good afternoon sa imo, Bombo Dennis. This is Tita Regine. Yes, thank you so much, Tita Regine and the rest of our listeners dyan sa Bombo Radio Iloilo. Hawak na natin yung kopya ng Executive Order number 3 na nagsasaad na pinapayagan ng voluntary na pagsusuot ng face mask na lamang, hindi na mandatory. Yan ang kalalabas lamang na Executive Order ng Palasyo Malacanang matapos na irekomenda ng Interagency Task Force on the Management on Emerging Infectious Diseases. At dito ay nakasaad
ang ilang mga panuntunan na may kinalaman dun sa mga rason kung bakit pinapayagan na ang pagluluwag ng patakaran sa paggamit ng face mask dahil sa marami yung nabigyan na ng bakuna at bumababa na rin ang bilang ng mga kaso sa nakalipas na mga panahon. Ganun pa man, sinabi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na may mga sektor pa rin na mananatili na obligadong magsuot ng kanilang face mask. Ito yung nasa vulnerable sector. Ibig sabihin, pagka sinabing vulnerable sector, ito yung mga kulang pa sa bakuna, may existing na karamdaman, at yung mga nasa old age na mga kababayan natin. So sila yung kakailanganin pa rin na magsuot ng face mask despite dito sa kautusan. Giging full ang effectivity ng EO number 3 sa oras na ito ay makumpleto na yung publication period sa mga national circulation at sa official gazette ng gobyerno. Pero sa ngayon ay pwede nang i-observe ito doon sa mga open areas na pinahihintulutan ng Interagency Task Force at yan ay binibigyang laya naman ng Palasyo Malacanang. So mamaya may mga mas detalyado pang paliwanag na ipagkakaloob natin sa mga susunod na palatuntunan sa Bombo Radio Philippines. Yan muna ang update mula sa Palasyo Malacanang. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Fast Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Dennis Hamito, nagikan sa Bombo News Center ng Bombo Radio Philippines. So, klaro mga kabombo, hindi na mandatory, kundi nga voluntary na lang ang wearing sa ating mga mask sa mga non-crowded areas. This is gonna be nationwide. So, lato-lato na to, no? Ang final gid nga pagwa kung saan o ini mangin effective. But of course, ginpagwa na ini sa Malacanang. So, naghambak gina si Bombo Dennis kung mapagwa na, no, ang official nga gazette or informasyon. That's it. Igapatuma na ini sa gilayon. Oras naton 33 minutos makaligad ang 2:00 sa hapon. Diretso naman kita sa aton nga unang sulat for this afternoon. May luyag i-share diri sa aton si Aris Ma'am. Ang ma'am yaya as in ma'am gidya nga teacher, M-A-A-M. So Aris Ma'am. Ang sulat na gasiling, Ever Dearest, Tita Regine. Una sa tanang ginatamyaw ko, ang mga tagpalamati sa sinimakalilingaw nga programa, maayong hapon ilabinagid sa imo inday. Tago lang ako sa kay Aris Ma'am sa 5th District. Tumandok gid ako sa 2nd District, sang gamay pa ako. Ang amon balay nahamtang sa duta nga banglid, sa diin apang puno sang kaprutasan, sari-sari nga mga prutas ang gina-harvest, santo sa season nga ila nga tag-harvest. One time sa do nga tig-harvest sang paho. Ako kagang abyan ko, nagsaka kami sa paho para manguha sang luto. Dako ang puno nga hindi mahakos ang amon ginsaka. Nakasaka kami nga duha, pero sung manaog na kami, hindi na kami kapanaog. Naghinibi kami nga duha nga nagapangamuyo kay Lord, kay Mama Mary, nga kaluuyan kami nga makapanaog. Sang ulihi, nagkamang kami sa sanga nga ang punta sarang malumpat. Nakapanaog kami nga nagakulurog ang amon nga tuhod. Malasay naging kaon namon ang nasingit nga luto. Siling namon, hindi natamag panakaliwat. Ambot inday, mahilig gid ako pagsaka sa kahoy. Isa naman sa to ka bes, tapos namon panyaga, nadumduman ko naman nga manguha sang luto nga sambag. Nadaranan ako kapamili isang malagba nga bunga. Wala ako mahibali. At to nagali ako sa puyok-puyokan. Naghibi ako kag manawag kay tatay nga hindi na ako makapanaog. Nangakig sa akon si tatay, pero gindalaan niya ako sang pisi kag ginhigot nga bakag. Ginpapungko niya ako sa bakag, kagintuntun pa idalom, dala ang pangakig, habang niya, liwat pa ha? Ay ambot inday, kaya wala, gid ako kadudlaan.
Pagtangla ko sang amon lubi, nga nagapungi-ngi ang bunga. Nagsaka naman ako kay gusto ko magkaon. Abaw, sang didto ako magpuksi sang bunga, ginkamangan sang tuko ang kamot ko, pakadto sa akon ilok. Hala, sumayo kay ang isa ko kakamot, nakapanguyat sa paklang. Wala ako mahulog. Abaw, inday, gawawaw ako padalus o sa lubi, kay ang tuko nagsulod sa wala ko nga ilok. Dali-dali ko ginubang ako nga blouse kag iwaswas. Nagtapog ang tuko Nagpungko ako sa bato sa unhan. Gintangla ko ang lubi nga may 15 ka papha. Baw, gakurog ako kag magsiling. Diyos ko, salamat kay nakapanaog ako. Kung nahulog ako siguro, ay napatay ako. Way pa ako katilaw sang bunga tungod sang buwisit nga tuko. Sang bulunga sang lumboy naman, nagapanaka kami sang akon amiga. Tungod nagahingabot kami sang pungpong, gagaway kami sa punta. Abaw, inday. Sa mabali ang sanga, doon nagalupad kami, sakay sa nabali nga sanga. Abaw, piang-piang kami magtindog, pero wala man mabali ang amon tiil. Nagkadlawanay lang kami nga duha. Sang tagbulungan naman sang Sirguelas, kami sang akon magulang nga babae. Ang Sirguelas may pala o kung dako na bala nga subay. Ang akon magulang nagasiling, pala, amiga kita, hindi ako pagkadta. Sa idalom sa Sirguelas, may mga malagba nga tunok nga ginatawag nga dalingag. Tunok iniinday nga itom. Sang ginpunsukan ang akon magulang sang pala, nahulog siya, dalayaman ang sanga pa idalom. Nabali tuloy ang sanga sa sobrang nga tindak para mahulog ang pala. Pagtupa sa idalom, naipit sang sanga ang iya tiil, gani nabali ini. Nanaog ako sa Sirguelas. Ang akon magulang nagahibi kami nga duha, samtang ginabuligan ko siya sa pagtindog. Nagkalatunok ako sang dalingag. Nagawawaw ako panawag kay tatay. Ginpasaan siya ni tatay, pakadto sa manoghilot, kaginpahilot ang iya tiil. Sang tigbulunga sang kamonsil, napilitan naman akong magpanaka, kayang bunga nagpungi man. Kutob sa malambot ko nga bunga, ginasunod ko sang kaon. Sang sige ko nga lagas sang dalag ko nga bukaka, didto nagali sa puyok-puyokan. Kung maghuyop-huyop ang hangin, naghahabyog-habyog ang sanga. Nagahinay-hinay ako panaog. Pagabot ko sa idalom, gintangla kong akon inagyan. Abaw, daw layon sang kawayan kataas. Sang tanawon kong akon palad kag tiil, puro tunok sang kamunsil. Sang sinanay nagpanguha sang kamunsil, iya lang iniya ginasingit. Ginsugo niya ako mamulot sang iya ginapangsingit. Abaw, bisan puno na ang sako, padayon gihapon ang iya nga pagsingit. Sa matak-an ako pamulot, nagkinaon na lang ako. Abaw, sa makapanaog si nanay, nakita niya ang akon kinanan. Hinday, kabay na lingaw, ang tagpalamati isini. Salamat sa pagbasa. Sweet kisses and God bless. Ang matinahuron, Aries Ma'am. Aris ma'am, kasadya sang imo share diri sa aton, no? It also reminded me of my childhood days. Ako man, gusto ko man nga magpanaka sang mga bunga, sa mga bungang kahoy. Karami lang, no? Kung may, di ba, orchard ang tawag sina, nga lugar nga puno sang mga kahoy nga nagapamunga. Grabe sa inyo, damo-damo ang inyong mga tanom, kagkasagad-sagad sa imo manaka. That's why kadamo ikaw sa mga experiences. Baka namin, no? Especially kung season, siguro every month guro yan, nagkapanaka ngayon. Almost every day, kung damo-damo sang mga tanom, mga bungang kahoy sa inyong lugar dito sa may Banglid.
Ti may ara nga seasonal, may ara nga whole year round, no? Nga mga bungang kahoy. Ay, gina-imagine lang nato. Syempre, mga serguelas, mga lumboy, mga kamonsil, pang summer. Ang paho, do anytime, no? Ang ara, may ara paho nga bisan hindi mo na lang siya pag sprayhan, nagabunga, gina siya. Ang ibang ginadabukan lang na para nga magpamunga. Tapos may mga kalubihan man sa kababae mong tao, Aris ma. So, gader kaya magsaka sa lubi. As in. Well, anyway, with all those very beautiful memories, kahilidlaw, no? Kahilidlaw panumdumon. Ang butasubong, ang mga ulihing tubo, may mga bungang kahoy paayhan nga masakaan, may mga kakahuyan paayhan nga lagaw-lagawan. Sige, let us make, no, ang ilang future very fun also, just like what we had, kita ang mananom. And we also encourage them, no, nga mananom sa mga kahoy. So, mo makikita ka mga liso, dira, bisan kapayas na lang, no, tipuna, and then isabuag, kay, bisan isa duha, sigurado, may manubo, gidinaya. So, kung hindi kaya, ang mga bungang kahoy, bisan mga ulutano na lang anay, no. Pero kung may lugar man lang, why not? Makapulig pagidina, especially during sang mga baha. Thank you so much, Gid, sa imong gin-share diri sa aton. Aris Ma'am, sang 5th District. Oras naton, 42 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalik ang KLP, kaupan ninyo si Tita Regine, pagkatapos ng Gid, sang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioners, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots. On sa aton nga next story, yari ang second letter nga gin-promise sa aton ni Indigent Girl. And it says, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanang nga nagapamati sa imo number 1 nga programa sa kahaponanon. Sobra gid ako ka-addict sa imo nga programa, Tita Regine. Kay kung mag-start na gani imo program, gina full volume ko gid na ang amon nga radyo, tita. Kung kisa, may tawo na gali nga sige panawag sa gwa sang amon balay. Napanos na lang sila katawag, wala gid kami makabati sang ila syagit sa gwa. Kay tunog amon radyo permi pamati KLP. Indigent Girl sa liwa, Tita Reg, antes ko impisahan akong kasaysayan, tita, gusto ko lang i-share ang mga reaksyon sa mga utod ko sa mabatian kag nakita ang amon kasaysayan sa KLP. Kay since layuanay kami, ang iban ko nga mga utod naglantaw FB Live sang Bombo Radyo. Tita, sobra lang gid kanubo sang amon kalipayan. Kaysang ginabasa mo na ang akong kasaysayan, kag gina-flash na sa screen o kon monitor, ang mga pictures ni nanay kag tatay ko, Tita Reg, nagaloading pa abi kay mahina ang net namon, mahina sa bukid. Tiyang magulang ko nga isa, daw masulod sa cellphone na, nga daw kauno na ang cellphone niya. Haha. Ang isa ko naman nga magulang, sige, nahibi, kay nasubuan sa amon inagyan. At the same time, nasubuan sa background music o kon instrumentals. So ako naman, Tita Regina, sige basa mo sa akon sulat, sige man akon hibi, nga daw hakson ko ang radyo. Sa isip ko, nga, ako nagpadala sulat, ako man yang nagahibi sa sarili ko nga kasaysayan. Hindi ko gid malikawan, Tita Reg, ang maghibi sa amon nga life story. Ang life nga kung sa diin, hindi ko na gusto balikan sa akon kabataan. Pero thankful ako, Tita Reg, sa gihapon, sa amon kasaysayan, o kung inagihan sa kabuhi, kay bangod dito, mas naging strong ako sa hamon ng buhay sa hinaharap. Kay ginaisip ko, nalagpasan namon gani ang amuto nga sitwasyon, ang sasubong paayhan. So, ang ako naman nga kasaysayan, bilang isa ka school girl or working student, Tita Reg, amo ining akon nga i-share. Kung paano ko nga ginpakigbatuan ang edukasyon sa amon tribo. Tribo, Blaani sila, no? So, Tita Reg, kalabanan dito sa amon, or almost half sa amon population sa tribo, no read, no write. Kabaliktaran naman ako ya, tita. Ako nagapati nga ang edukasyon ang makabulig sa imo para maging successful ka. Education kag ang determination, sipag kag tiyaga, amo gid na ang need sang isa ka tawo kung gusto niya nga mag-level up ang iya nga kabuhi. So, isaysay ko kung paano ko naantos ang kabudlay, Tita Regine, para makaangkon ako sang ginatawag nga edukasyon. Way back, 1991, kinder pa lang ako, tita. Nabatsyagan ko ni Tita Reg, nga hindi ako ni nanay kag ni tatay sarang paeskwelahon, tungod sa amon kapigaduhon. Imagine, tita, kinder ako. Lunes hasta Biyernes dapat ang klase ko. Pero kung paeskwelahon ako ni nanay, isa lang ka bes sa isa ka semana. Once a week lang. Kung kisa, nagigani ako ginapaeskwela nila. Man, tita, waay sang mabantay sa mga manghod ko, Tita Reg, kung malakat si nanay kag tatay ko. Kay man, tita, kung diin lang sila kalabot, pang pamakyaw or pakyaw obra, panghilamon o kung harvest mais, para lang makakwarta. Kay kung hindi ko man pagbantayan manghod ko, tita, ako naman ang kulataho ni tatay, kung diin sila kaobra. Kay man, tita, didto pa nakasalalay ang inugbakal namon bugas. Kung hindi sila kaobra,
Why kami inugbakal bugas? So mo na tita, to kabudlay magpili between edukasyon and hungry stomach, kumbaga. Need ko magpili. Mag-eskwela ako o kung bantayan ko mga manghod ko para kaobra si nanay kag si tatay kag makakaon kami kanon tanan. Baw Tita Reg, ginahibi ko na lang ang sitwasyon ko. Kung mag-obra sila tatay, tita, o kung may pakyawon nga hilamonon sa malayo nga lugar, tag 4 days na sila bago magpuli. Kay tapuson pa nila ila pakyaw antes magpuli sa amon balay. May ara best tita, nga ginbilin lang kami nila nanay kag tatay sa balay. Within 3 days, wala sila nagpuli. Ginbilin kami nga waay bugas or wala pagkaon. May 3 months old pa nga baby, ginbilin sa akon. Ti imagine bala tita, 7 years old pa lang kuya, nanay kag tatay na ako sa akon mga manghod. Kung wala si nanay kag tatay. Kung wala si nanay ibilin pagkaon tita. Nagamato-mato na lang ko hulang bugas sa mga tupad balay. Kisa utang ako sa mga tiyanggi sang bugas. May best tita. Ang manghod ko nga 3 months old pa lang, partihibi niya tita sa gabi kay wala gatas. Kay wala pa sila nanay kapuli sa balay. Abi mo tita Reg, ang ginobra ko, nagtimpla ako, puro-puro kalamay, kag ibutang sa biberon. Kag amo ato ang ginpatiti ko sa manghod ko. Na 3 pa lang kabulan, Tita Reg. Mga malnourished ang mga manghod ko, tita. Man, kulang sa pagkaon, kag kulang sa vitamins. Kay since ako na gabantay sa mga manghod ko, Tita Reg, dugay na, wala naman ako naka-eskwela. Until ginakatuan na lang ako sa maestra sa balay. Hambal ni ma'am, nga nga wala ka na nag-eskwela. Sabat ko kay ma'am, wala pa abi kaabot sila nanay, ma'am. Way pa ko nung matapos, ang 5 ka-ektarya nilang nga ginahilamunan. Hambal ni ma'am, kung maabot sila nanay mo, maeskwela ka na ha. Kay kanugon, lapit na ang graduation. Sabat ko, sige ma'am. Baho Tita Reg, halos everyday, amo na lang na ang senaryo. Permi ako lang bantay sa mga manghod ko. Until nakagraduate na sa kinder, mga classmates ko. Ako lang gid ang waay kasaka sa stage, Tita Reg. So nagamarcha na mga classmates ko. Aral lang ako tita sa kilid sa stage. Nagatulok sa mga classmates ko nga nagasaka sa stage. Samantala ako, may 2 ka mga bata nga ginakungkong kag may ginaaba pa sa likod ko, Tita Reg. Nagahibi ako tita kag malantaw sa langit kag mahambal. Diyos ko. Hindi man pagitugot, maamo ako sinitubdubsan ko. May handom ako nga makaeskwela kag makatuon sang maayo. So, naghibi ako tita sa atubangan ni nanay ko pag abot ni nanay sa balay. Hambal ko, nanay, madamo ako sang handom sa kabuhi. Gusto ko gid makaeskwela, kay hindi ko gusto magpareho sa inyo. Nga bisan itampa sa inyo ang tanan nga alphabets, hindi nyo kilala ang letra, tungod wala ka mo naka-eskwela. Nanay, maluoy ka, hindi ko gusto mapatay nga bisan pangalan ko, hindi ako kabalo magsulat. Gani, paeskwilahan ninyo ako. So 7 years old ako, ginpa-enroll gid man ako ni nanay ko sa grade 1, tita. Nalipay ako kay officially enrolled na ako sa elementary. Ang kalipay, dason Island Kasubo. Kay opening na sang klase, wala ako school supplies, tita. Sang nag-start na klase, nangayo ako papel, notebook kag lapis sa pakaisa ko, tita. Ginaatagan ako papel nga pulo kapanid nga papel, kag notebook nga pulo kapanid man, kag lapis sang isa ka bilog. Puwerte hibi ko, Tita Regine. Kay ang kantsaw sa akon sa mga classmates ko, puwerte. Kay ang papel ko, 10 pieces. Ang notebook, 10 pieces lang. Kag isa ka lapis. Kag ang akon bag, Tita Reg, ang plastic na bala nga tiny. Tiktaon di tita kung anong sulod na. Ang balon ko, tita, pinutos sa dahon kasaging. Samantala, mga classmates ko, Tita Reg, ang ilang mga bags, ang may karito na bala or trolley bag, di tanan kantsaw, kagkadlaw sa mga classmates ko, tita, ginaantos ko lang na.
nagahibi lang ako. Habang ko sa sarili ko, kung makabata ako balang araw, magtinguha gid ako para hindi ma-experience sa akong bata ang naagyan ko subong nga pag-antos, tita. Bao, tita, grade 1 pa lang ako, 2 months na lang matapos ko na ang grade 1. Hambal ni nanay, di na ko kuno mag-eskwela, kay di na nila kaya, kay why kami permi bugas. Hambal ko, nanay, 2 months na lang, pautaton nyo ko. May eskwela ako, nay, sayang, 2 months na lang. Kung why bugas, mabalo lang ako saging, kag mais. Style ko, tita, aga pa ako gabugtaw, matanok ako saging kag mais, kag ibutang na sa tiny nga cellophane. Kag ready na ko pa eskwelahan, bit-bit ang akong tiny nga school bag. Kag tiny nga cellophane nga suludlan balon. Sa dalan pa lang, tita Regine, permi na ako ginakadlawan sa mga kabataan. Kay kuno ang akong bag, puwerte ka nami. Tanan nga insulto na agom ko, tita. Pero ang motto ko, tita Reg, never surrender, Pag-abot sa school, tita, kung recess time na, ipagwa ko na ang balon ko nga saging kag mais. Solo flight lang ako, tita. Waay sa nakikipag-friend sa akon sa school, kay man, pigado ako. Amo nang hambal nila sa akon, tita. Bilog nga adlaw sa school, tita Reg, saging kag mais lang kaon ko. Bisan sa lunchtime, mais gihapon kanon ko. Tita, alas 4 na sang hapon, out na sa eskwelahan. Malakat pa ko pila ka kilometros antes makaabot sa balay. Pag-abot ko sa balay, tita Reg, nagatiyog o kung nagalibot na ang balay sa panulo ko. Kanagapalang lapsi na ako. Mangkot si nanay, "Nano ka? Nga ang nagapalang lapsi ka na?" Sabat ko kay nanay, "Ikaw bilakat, pila ka kilometros, kag wala ka pa kakaon kanon halin pa kagabi. Kag hasta bilog adlaw sa school, wala ka man kakaon. Hindi ikaw mang lapsi?" Sabat ni nanay sa akong, tita Reg, "Nan, amo na nga ambisyosa kagid. Ginahambalan ka nga hindi ka na mag-eskwela kay way kita bugas, wala ka balon kanon, kag wala man balon kwarta. Hala, sige, pag-untat ka na." Pahaw, Diyos ko, tita Reg. Nahadlok ako mag-untat kay 2 months na lang matapos ko na ang grade 1 ko. Daka weird, tita, no? Kay grade 1 pa lang, grabe na ang pag-antos ko. Sa 2 months, tita, ginantos ko mag-eskwela. Bisan the same scenario lang sa adlaw-adlaw ang wala bugas. Isa nagapangayo la ako sa mga classmates ko kanon. Bisan gamay lang, tita Reg. Basta, di lang ko malipong, Kung kisa si ma'am ko man ang naghahatag sa akong pagkaon. Kag nagita gid ni ma'am, tita Reg, ang determinasyon ko nga gusto ko gid mag-eskwela kag makatuon bisan wala permi balon. To cut the long story short, natapos ko gid man ang grade 1 ko, tita. Year 1993, grade 2 na ako, tita Reg, pero wala ako ni nanay gin pa-enroll. Kay hambal ni nanay ko, mauntat ka na gid. Kay kung mag-eskwela ka, pareho man Japon na matabo sa imo sang grade 1 ikaw. Maantos ikaw Japon sa gutom sa eskwelahan. Kay di ka naman makabalon kanon. Wala bugas, kay hasta subong, way kami obra ni nanay kag tatay mo. So by this time, nagpati na ako kay nanay, tita Reg. Way na ako nag-eskwela. Pero kada gabi, nag-pray ako, nga saling ko, Lord, kabay pa maka-eskwela ako liwat. So until may nagpangita school girl dito sa amon, kag ako ang ginkuha nila. Since gusto ko mag-eskwela, nagsunod ako dayon, tita Reg, nga wala na ako na mensar kung anong akong dangtan dito sa ila. Baw, tita, dito sa ginworkingan ko, baw sobra pagid ako na dangtan kay man, tita Reg. Sa isa ka balay, 3 ka pamilya ang pagaserbihan ko, tita. Alas 3 sa aga, ginapukaw na ko nila kay maumpisa obra. Sagod tubig sa bubon, kag butaon ng pulo ka drums sang tubig sa banyo kag CR. Kag maluto, kag manglimpyo sang balay. Kada aga antes makadto sa eskwelahan. Double time ang obra ko kay man, o ay pa matapos sa obra ko, damo naman sila isugo sa akon. Damo sila nga daan sa balay, tita. So umpisahan ko, alas 3 sa aga, obra ko, matapos alas 6 sa aga, mahimos na ako mapa-eskwelahan dayon, tita Reg. Baw pag-abot sa eskwelahan, tita, ang mga classmates ko fresh pa ila hitsura,
To ka relax lang gid itsura sa mga classmates ko. Ako ya, Tita Regine, ahay, alas 6 pa lang sa aga, pero ang hitsura ko ya, baw, do pang alas 5 na sa hapon. Hay man, parte kakapoy. Halin pa alas 3 sa aga, rubo-rubo obra, kay ginalagas ko nga matapos mag alas 6 para kalakat sa school. Kisa tita, wala na ako pamahaw, galakat ako dayon pa school. Ang kakapoy kagkatuyo, Tita Regine, nagasirinamo na. Amo na, nga kada mag-lecture si Ma'am, Tita Regine, hi, loading ako permi. Kay man tita, basta kapoy ikaw, kabudlay gid mag-absorb sang utok mo sa mga lectures. May ara bes, gin-ask kami isa-isa sang teacher, kung nga, ano ang rason, kung nga, naga-school kuno kami. Nagsabat akon mga classmates, Ma'am, naga-school ako because I want to be a doctor someday. Tisa ko ka-classmate, Ma'am, I want to be a teacher, a policeman. I want to be an engineer someday, ma'am. Tiyan mo nang mga sabat sa mga classmates ko. Hay ako ya, Tita Reg. Nag-ask si ma'am, o ikaw, nga nga nag-school ikaw, subong. Sabat ko, Ma'am, nag-school ako, kay gusto ko makapahuway. Kay kung diri sa school, makapahuway ako, kay makapungko ako, ma'am. Nag-ask si ma'am ko nga Tisabat ko, kay dito sa balay, ma'am, sa gina-workingan ko, bawal ang magpungko, bawal ang magpahuway. Kung diri sa school, wala na chance ko makapahuway akong lawas. Baw tita, gatulo luha ni ma'am, kag naintindihan na nila ang sitwasyon ko. Ambal ni ma'am, maalam daad kuno ako, ugaling, kulang lang ako sa suporta sang ginikanan ko. Pero okay lang tita, nakayanan ko man. Kag proud ako, nakatapos ako sa elementary, year 2000. Natapos ko gidman ang elementarya, pero ang balhas ko kag sipon, kasi renamo na Tita Reg. Year 2001, nagpa-enroll naman ako sa high school. Pasimpalad naman, kag mag-antos. Pulaw bugtaw obra para maka-eskwela. Ay ara time nga nagaka-admit man ako sa hospital, Tita Reg. Over fatigue ang permilang findings sa akon sang doktor. Antos ko tanan tita, para lang makagraduate ako. The same scenario sang elementary ko kag high school. To cut the long story short, nakagraduate man ako, Tita Reg. Pero mapati kag sa hindi, tita. Sa mga graduations ko, why gid ang mga ginikanan ko nagatambong sa graduation ko. Ang mga parents and classmates ko, tita, wow, super happy kag very proud gid sila sa mga bata nila. Left and right nga picture taking nila, Tita Reg. Ahay, ako ya, tita, nagaisahanon lang pungko sa bangko ko. Wala parents, waay man bisan isa ka guardian nga representative. Pagtapos graduation, kag puli na tanan, ako ya, tita, ahay, daw mumoy, isahanon lang lakat, nga daw ordinaryo lang nga adlaw ang natabo. Wala sa nag-congrats sa akon. Wala man lang sa nalipay para sa akon, except na lang gid guro sa self ko. Nag-proceed ako sa college, tita. 2-year course lang, kaya amo lang ina ang afford sa nagpa-eskwela sa akon. To cut the long story short again, nakatapos ako eskwela. Bunga sang paghimakas, kag patulo balhas. Kaglabi sa tanan, bunga sang kaluoy sa Ginoo sa akon, tita. Sa Subo, nag-work ako bilang isa ka executive assistant sa isa ka company. Kag nagabulig na ako sa amon o kung sa akon mga manghud, tita. Ang kabudlay sang kabuhi, Tita Reg, kung isipon mo, pero mas mabudlay ang pangabuhi kung hindi ka kabalo magbato sa hamon ng buhay. Hasta na lang diri ang malawit ko nga kasaysayan, Tita Regine, ang nagapasakop kag nagpadala among imong number 1 fan, Indigent Girl and Tita. Please greet happy 50th birthday sa akon nga sister-in-law na si Christine Solidarios Rizal. Fan mo gid na siya, tita. Always gid ta na nagapamati sa imong nga programa. Actually, sa iya ako natuto mamati isang KLP. So thank you and God bless. Hindi lang pagbasaha on air ang name ko, Tita Red. Salamat gid sa liwat, Indigent Girl.
Indigent girl, lain gid man, no? Kung klaro para sa imo ang imong vision, what you would wanna be when you grow up. And sa mga nakita mo sa inyong pagpangabuhi, aga pa yan, no? Natuto ka na, nagmuklat ng imong mga mata. Hindi pwede, nga amo lang gid me forever. I have to do something. So gamay ka pa, start ka na sa tao para lang nga maka-eskwela ikaw, elementarya, hindi hamak ang imo nga naagyan. Same through sa imo nga college. But grabe, ang imo perseverance, as in, super admirable. Hindi pa na malapit, I'm sure, no? Ang inyong nga eskwelahan, layo pa na akong rewarded your effort. Amo na bala, no? Kung ginapisanan mo man, ginapangamuyuan mo, at the same time, pangamuyo, prayers, and ang imo kapisan, how can you go wrong, di ba la? So, congratulations, kids, sa imo. Ang imo nga dreams has brought you somewhere. Ang ina nga ginhatag sa imo, nga gracias ang Ginoo, kabay nga gamiton mo, no? Bisan para na lang sa mga manghod mo man. I'm sure ginaulikid mo sila many years nga wala na ka mo nagakalitan. Ay, basta mayara ka pa itong mga manghod that would need help, especially sa ilang pagtuon. Considering nga ina ang mga challenges sa kabuday na agyan mo gid personally, I am sure the desire is so strong. Para nga bubuligan mo man sila, do, ikaw mismo ang makabulig sa ila. Thank you so much sa imo nga pag-share diri sa aton sa mga inagyan mo sa kabuhi. From being a member sa isa ka Blaan tribe, you were able to put yourself sa isa ka lugar nga gina-envision mo gid nga imo nga makaduan sa ulihi, no? Nga imo mapahamtangan sa ulihi. So keep on fighting and keep on striving. Damo pa nga mga blessings na nagahulat sa imo, bangod may kapisan ikaw, may determinasyon ikaw, kag may pagpati ikaw sa aton nga Ginoo. So good luck to you. Thank you very much, Indigent Girl sa Santa Barbara. Mga kabombo, lagpas na kita sa aton nga oras. So I just have to say bye-bye for now. Maraming salamat sa inyong pagupod sa akin for today, Monday. Ang inyong mga istorya dira, ha? Pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. 104 days to go bago ang Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. And everywhere you can feel the Christmas air. Thank you so much, Gid. Buwas pagbugtaw naton. Lain na naman, no, nga dala sang hangin sang Christmas ang maghahatag sa atin sang inspirasyon. Maraming salamat for your time sa gihapan ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Maraming salamat. Good afternoon and